Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health.
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto, Pizza 27 sa bulan sang Enero 2022. Wibis karon nga adlaw, Wibis edisyon sa ito na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdub kita sa takna nga la 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app sa karon banwa makita kag mabatian kita pagi sa YouTube channel kag subuman sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa panguna nga mga balita lokal sa aton nga mga top stories of the day. Provincial Veterinary Office nagapatigayon sang relief and rehab mission dito mga kabyanan sa may Kabangkalan City. Pamilya sang ginpatay kagabi nag-ako nga miyembro gid man inisang Aki Quadra Group. 50% sa mga naaresto may kilabtanan sa droga, mga Chinese national, suno mga kabyanan sa PDEA. Isa ka welcome development ang meeting gipatigayon o kupatigayonon sa probinsya kag syudad, suno mga kabyanan sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Kag sa aton balita nasyonal, ang Philippine Olympics Committee Assembly nagpabakod sang pagdeklarar kay Wico bilang persona non grata sa Patafa. Kag sa balita international, Estados Unidos ginsulatan na ang Russia angot sa padayon nga tensyon sa Ukraine. Kami ato na mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Aton ka pangalagad karon sa pangwibis edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. By the way, update dito sa banwasang update mga kabyanan sa may banwasang San Enrique, no, sa bahin sa sining reklamo sang mga pumuluyo nga hindi alalangay nga paghatag sang ila sining ayuda gikan sa Calamity Fund. No, may update kita diri
siling diri sa nag-text sa aton, mga kabayanan. Siya, good morning, Bumbo Daniel. Ari, no? Madamo gid nga salamat sa imo nga pagbulig pa sa pumuluyo sa Banawasan San Enrique tungod sina nakabaton ang barangay poblasyon nga wala pinilian. Gapangabay kami nga imo man panawagan nga ang iban pa nga pumuluyo gikan sa iban nga mga kabaranggayan mahatagan man o kung makaambit man sa sining grasya nga ginapanghatag sa gobyerno ining gikan sa calamity fund. Okay, may ara pa nga wala sang kuan, may ara pa nga mga kabaranggayan nga daw may mga reklamo sa poblasyon daw okay na kuno. Daw na sa text nga nabato na tundri, daw nakabato na ang mga pumuluyo nga sang ayuda nga wala sang pinilian. Ari Pagido, good morning Mumudan, na pwede mo panawagan nga matagaan man kuno ang sa mga barangay nga wala matagaan sang cash assistance. Nga tag 5K 9 barangays ang wala pa mahatagan. Mayor Tubilyara, may siyam pa kuno ka barangay nga wala pa matagan basi matigayon nato nini kun ang barangay poblasyon tinagpadangat ni sila sang impormasyon nga daw okay na kuno to daw natagaan na alalangay ang mga katawan, pero may siyam pa ka barangay nga problemado pa sa gyapon, no? Basi ipalabot nato nini ang informasyon sa kay Mayor Tubilyara, no, nga matagaan sang alalangay nga cash assistance ang mga nalitan sa bagyong si Odette. 15 minutos ang nabilin kag magadangat kita o kung nakaligad sa tag ng alas 11 buwas Biyernes kadlaw balikan naton tong isyu tublas ang kahoy nga daw kabudlay utdon kay nagapamalabagid si Councilor Carl Lopez nga utdon ini, no, may update makuha kita sang update buwas sa iya kung ano lang ang matabo sining dalan na da. Pabayaan na lang nga hindi masiminto or simintuhon ini, pero pagkaligad ang pila ka mga tinuig siguro basi matukal ining siminto nga ara sa ang siminto nga portion sa siminto nga may nagatindog nga kahoy. Kagya sining nga ugat mapanaog si dalom basi alsahon niya nibla ang siminto nga dalanaw. Amo na nga silingko lain ini siya nga kaso ang kahoy nga nagatungtong na sa dalan kaysa kahoy nga adto sa sidewalk sang daan nga airport sang una gin pang utod. Kaya tuya pwede gitong hindi pag-utdon kay way man tuya sablag sa dalan, way man to nagalaksam sa dalan. Pero yung isa ni kakahoy nga daw hindi gid pagipautod kay tungod nagaproteksyon kita sa aton dunang manggad, ginaproteksyonan nato nagkakahuyan, ang iya nga kahoy nagatungtong. Daw ang iya nga hindi magid bilog nga kahoy kundi may porsyon ni siya nga lawas nga naglaksam na sa dalan. Ikuan ni siya lukaton kag itanom liwat sa lain naman nga area, pero ang pamangkot may arabla sang makinarya ang DNR sa paglukat sang kahoy. At ibaloon ta na buwas, no? O kung ano na update sini sa barangay Kapitan Gali sa barangay Mansilingan, no? Nalabyan ko to sa nagliligad nga gabi ang kahoy nga nagatindog na sa may higad sang dalan nga naglaksam na gidya sa dalan. May ara na sang mga reflectors, may sticker na gimutang, reflectorized sticker nga nabutang. Sa unhan ka palang yaga padulong ka palang magkuana silak na o kung nagasiga na ang sticker, ang reflectorized sticker nga nabutang sa puno sa nga kahoy. So salamat gid, no, sa kay punong barangay Boy Pico sa barangay Mansilingan. 13 minutos ang nakaligad o kung 18 minutos sa kaligad sa tag ng alas 11. Diri sa ato na pangalagad sa panatuntunan Bumbuanay Sodto ginabantayan mga kabiyanan sa bilog nga kalibutan ang tensyon nga nagakatabo karon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ang Russia, si Russian President Vladimir Putin, no, hindi kaya magpasupil nga ang Ukraine mangin independyente man niya nga pungsod.
daw may plano iya si Vladimir Putin nga ibalik sa Russia, no, ang Ukraine. Sa una, ang ini nga mga kapungsuran, Russia, Ukraine, Latvia, din parang mga area dira sa kanyang Ukraine, no? Kwan ini siya, isa lang ang pungsod, ang mga ginatawag sa unang USSR, Union of Soviet Socialist Republic, nga may lawig-lawig man nga Cold War sa pungsod Amerika. Sa ulihi, nabungkag ang ining Soviet Union, kag nag-separate na sila. No, ang Russia, nag-Russia na gid lang siya. No, kag Ukraine, kag iban pa dira nga mga kapungsuran na subong. Ti ang si Russian President Vladimir Putin, daw kwan gid, daw atat gid nga bawion ang Ukraine. Amo na nagdugang sa tensyon karon. Lakip naman sa pagkasuya ni Russian President Vladimir Putin sa magpamiyembro mga kabayanan ang Ukraine sa NATO, sa North Atlantic NATO, North Atlantic Treaty Organization, no, NATO. Kag daw ipakita niya ni Russian President Vladimir Putin ang iyaman nga pwersa kag influensya sa bilog nga kalibutan. Amo na daw nagatayada ang Russia to sa Ukraine. Kag siyempre may mga madaluman nga mga katuyuan ang Russia. Ilabi na gid sa ginapayag nga perti kadamo nga deposit sang oil nga ara sa kadutaan sang Ukraine. Na ang Estados Unidos mga kabyanan naghatag sang ilang sulat sa Russia, no? Bilang sabat ini sa ginahingyo man sang Russia. So nagsulat ang Estados Unidos, kaangot mga kabayanan sa hingyo sang Russia. Ginpayag ni Secretary of State Anthony Blinken nga personal nga personal mga kabayanan nga ginatag ni US Ambassador to Russia John Sullivan sa Russian Ministry of Foreign Affairs ang nasambit nga sulat. Nasambit nga sulat ang bilang kuan ini siya banwa, bilang may kaundan, no, ang ini nga sulat kag amo ini siya ang sabat na sa pila ka mga hingyo sang Russia kaangay sang arms control, transparency kag stability. Ginalauman man mga kabayanan ang matabo nga pag-istoryahanay, no, sa kay Russian Foreign Minister Sergey Lavrov sa mga masunod nga mga inadlaw. Kagadugang pa ni Blinken nga ang sulat mga kabayanan, o kung dugang pa ni Blinken nga ang kaundan man sa amo nga sulat amo ang pagpanumdom sa Estados Unidos kag sa ilang kalyado nga pungsod nga sa sining nagalala nga tensyon karon sa tunga sang Russia kag Ukraine, no, may mga panumdom to ang Estados Unidos nga kung basahon ni Russian President Vladimir Putin kuan man siya, makapaminsan man siya tuod, no? Siya basi kun girahon magyagira kita sa Ukraine kag kadamo man nga sa mga kaalyado ng Ukraine subong. Basi bala kun amo ni tunaan sang masandukot pagin nga pagilinaway nga mo na ginalikawan sang tanan subong nga mga kapungsuran, paano na lang kung Third World War kita? Sa Second World War, lugmo kayo ang bilog nga kalibutan. Third World War, basi magkala-ubos kita tanan lao. Tinaga-tinayadahay ang Estados Unidos nag-inisyal, nagpadala mga kabayanan sang 8,500 ka mga soldado dito man sa border sang Russia kag Ukraine. Kag sang kagapon lang may payag ang United Kingdom nga preparado naman ang ilang soldado nga i-deploy sa tion nga lusubon gid sang Russia
ang Ukraine. Kag ang tikibalo naman kita ang kaalyado naman niya sang Russia amo ang China. Pero ang China ay doubt ko na makipagira gining China. Kay ang China ya mga insik ya negosyo na niya amon niya mo. Mga negosyo na niya amon sa bilog ka kalibutan. Pero mga gira-gira na daw ka budlay siguro. Mapadamo na kami soldado para nga hindi kami pagbulihon sang iban man nga mga kapungsuran. Damo soldado, damo kami armamento, pero masiling nga manggira kami, hindi kami manggira. Negosyoan lang taya. Ari na giniya nga pira-pira lang ni. Subong gani, dako naman ang ilang income sa China sang pagtuhaw sang pandemya. Di ba? Ano negosyo na ni ato na? Pira-pira na, magira pa kita ya. Pero sa Gyapon, apisar pa nga muni ang aton nga pagtanaw sa China, ang ginakulbaan lang sa Gyapon o kung may ara Gyapon sa kangawa ang pagsanog pwersa sa Russia kag China kag siyempre ang mga kalyado nga mga kapungsuran sa Ukraine kaya ang Ukraine hindi man niya siya na anay na hilway na kami kag nabungkag na to ang Soviet Union karon pakwa naman kami mapahigot naman kami sa Russia hindi na ni saktuhaw. Amo ni ang pila ka mga update karon mga kabyanan sa sining tensyon nga nagapatunga sa Russia kag subong man Ukraine. Pila to kada 100,000 ka soldado gin-deploy ni Putin sa pila ka border sang Russia kag Ukraine mo. Ay wag di padulungan basta magyara-gyara. No tanawan nyo na ang duha ka Korea, North kag South Korea. Sa Subudo, hindi magyahilibati, 25 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, bumbuhanay sa Uto. This time, mga kabyanan, magakuha na kita sa pinakama reports gikan sa ito ng mga field reporters. Una na ito nining report ni Bumbo Dennis Rubica. Ini may kaintanan, banwa sa sining rehab o kon rehabilitation program sang relief and rehab program o kon mission sang Provincial Veterinary Office dito ya sa may syudad sang Kabangkalan. Ang syudad nga lubos gid nga napiktuhan sang bagyong si Odette. Damo sa mga kasapatan ang nagkalamatay kag damo man mga kasapatan ang nagkabalatian subong. Di para nga masalbar ini nagkalabilin nga mga kasapatan nakasurvive sa bagyo ang Provincial Veterinary Office nagapatigayon sa ila ginatawag nga relief and rehab mission. Kay imagine nyo na kung ang mga kasapatan nga ini nakasalbar sa bagyo pasibla sa balatian hindi sila makasalbar raw, no? Kag magkalamatay ini. So, tiyan mo na nga may ang programa sa Provincial Veterinary Office amo ang Relief and Rehab Mission. Kaga amo na ang pinaka-importante sa tanan, no? Ang masalbar pa naton ang ining mga kasapatan nga marehab o kung matagaan sang ayuda. Ay kabudlay ko naman ng iraso naman kay magataas naman ang mga meat products o magalatigok ang ini mga kasapatan dito sa Southern Negros. Yan sa piyak linya, report Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bombodan kahapon ginsugdan na sa Provincial Veterinary Office ang ila sini programa naning patigayon sa Relief and Rehabilitation Mission sa mga banwa, no, kag syudad sa probinsya, particularmente sa mga kabarangayan nga may mga sadto bala paglabay ni Bagyo Odette Bombo Daniel nga kadamo sa makasapatan nga nagkala-afektuhan, presmente ni mga sapat sa mga mangumanaton nga ginagamit ni sa ila sila palangabuyan na bumudan kita dito man malikaw nga sa tong tigagtan nga bagyo
Tapos may mga sapat man nga nagkalamatay, no? Damo, may mga karabaw, may mga baka, may mga kanding nga ginagamit pang labuyan sa aton sini nga mga nguma kay ibanti. Mga sapat man nga nakasurvive nga mo ni karon nga sentro sining Relief and Rehabilitation Mission niya sa provincial veterinary office Bombodan. Kahapon, una ini ginsugdan dito sa may barangay Kamingawan kag barangay Urong, no, sa may syudad sa Kabangkalan, no. So the rest may mga schedule na Bombodan Provincial Health Office nga mga barangay indigenous, no, kung sa din ipatagayon ini nga programa. So sini nga programa Bombodan gin kuan diri gin nagpanagtag, no, sing mga kuan na pag ako nagpatagayon sa mga pag deworming, nagpangatag sang libre nga mga feeds sa sapat, naghatag sa mga bulong, mga vitamins, no, kag iban pa, no. Kaya kation sa diri Bombodan ng suno sa kaya Dr. Ranti DC nato sa PBO head nga ang purpose ni Bombodan ng hindi bala maabot basi mapabayaan aton sini nga mga kwan kasapatan aton nga mga poultry industry aton livestock, no, kag in due time bala makilala ta ang supply sa aton nga livestock kag poultry products sa probinsya magkulang na, no. Mo nang punto sinadala nga subong palangkati ginawa amat ni rehabilitate ng aton sini nga livestock industry kag poultry industry sa probinsya. Bumudan kay base record isang PBO ang halit, no, sa aton sini livestock diri sa probinsya sang agin labayan ni Baguio Odas naglangat, no, sa 742,391,000 plus bumudan, no, munang kalitan sang Baguio sa probinsya Bombo Daniel, no, kag silinaton tinangin ko po diri nang partner sa aton provincial veterinary office ang natuhay man nga mga kuanay nga mga grupo ang sining Iloilo Bacolod Association of Veterinary Sales Representative, Negros Association of Animal Feeds and Drug Supplier, ang Philippine Veterinary Medical Association of Western Visayas, of course, no, aton sining provincial veterinary office with the support man ang aton sining provincial government Bombo Daniel, na kay kontaon tagani sa pag ni Dr. Dicina nga kadamo, no, sa mga backyard racer na to, no, kini sagod sa manok, kasagod sa baboy, wala bot sa mga dalagko yung mga commercial racer abi kati mga malagpad na nila yang mga ginasagdan sa manok or baboy, no. Damo pud sa mga backyard hog racer naton nga apektado man bugna kay isa man diri sa atong gipadangat ining mga utod naton nga napatyan, no, sa ginapalagihan lang makasapatan sa mga karbaw ginagamit sa pagpanguma, baka ang kanding, no, ginsagod nila ginagamit ng pagbuhat pagbaligya. Ano matabo sa ila. So sunod kay Dr. Dicina na may programa man aton probinsya in coordination sa aton Department of Agriculture nga ining mga maunguma naton kung makuturan naton nga nagkalapat yan sa makasapatan na ginagamit nila sa ilasit na kabuyan, ipailalim sila bumudan sa programa nga itawag nga restocking bala, no? Gaan sila liwat sang karabaw mandira or baka mandira or kanding mandira nung sapat nun kalamatay sila nga ginagamit na pangabuhian, no? So i-restock sila gaan sa liwat sing sapat, no, para magamit nila sa ila sila nga pag pangabuhi Bombo Daniel, no? Balik liwat sila sa pag pangumadira gining mga poultry kuan naton racer, yung mga nagasagod sa mga manok yung tag 45 days pala bumudan, na dako-dako man ni millions of pesos mga dayang nalitan, no, sabay sa aton probinsya. So may-ari man karabudan na financial program ang aton gobyerno through sa aton sa Department of Agriculture, ngayon sila makabil man kuno sa
financial assistance na from the national government. Hindi mga dalagko na ginato niya nga mga nagasagod siyang baboy, no? Kag nagasagod niya sa manok. So far mo dante after masobra 1 month yang naapektuhan kita diri sang Baguio Odas, particularly sa southern part sa ating probinsya. So far kung mo dante daw amat-amat naman, no? Nga nagabangon ang aton siniyang poultry and livestock industry. Pagaling kaya kinanod gyapon ang suporta, no, sa aton nga local government, sa aton nga provincial government, with in coordination, no, sa aton national government, especially sa aton Department of Agriculture. Aba mo, Daniel. Tumatihantang pagpayag ni PBO Head, Dr. Renante Dicina. Sa probinsya, sa meeting na to sa Provincial Disaster and Risk Reduction Management Council sa Governor, na mag-provide ang departamento sa mga proyekto, no, to relief kag rehab sa industriya sa amon natukangan sa animals. So may medical mission, may atag sang mga feeds, no, ang atong mga feed companies. Kung sa gali pupunin din sa mga asosasyon ta, no? Ang IBAGS, Iloilo Bacolod Association of Veterinary Suppliers, ang NAAPIDS, Negros Association of Feeds and Drug Suppliers, no? Kagaupod man ng Philippine Veterinary Medical Association, concerted effort, no? Kaya ang kliyente natin, kliyente Manila ni. Yes, libre niya siya, pati ang mga feed companies nag-donate man sila, naghatag man sila sa feeds, no? Ang isa company, 50 bags, isa 10 bags, may dugang pa na. Then ang bulong, nagbakal ang probinsya pero under procurement process pa. Ang nabili na mo na bulong, ang muna ginagamit sumong. Nagdugang kita sa mga fresh milk para sa mga bata, kag ang mga planting materials para sa Taykantira, kag ang ibang mga klase sa pasture development. Okay. How about, Dok, atong mga negosyo nga may mga sapat sila nga nagkalamata during sing bagyo? Anong ayuda nga nabato? Pinahulat pa naman ang ayuda halin sa Department of Agriculture. Okay. Based sa meeting naman ni Governor 2 weeks ago, mahatag sila sa rehabilitation, sa restocking, no? Okay. So, pag ang niyang restocking, ina-process pa naman na. So, while waiting for that, amo to nang initiate kami sa immediate, quick response amo ni ang medical mission. Yes, amo tong identified nga na napat yan sa baboy. Okay. I-propose pa namo na sa DA, ang Carabao, ang mga sapat para sa record nila, no? Submit naton per barangay kag per municipality amo nang ila bases sa department. Ang sa aton niya ipaagit man sa mga asosasyon sa managbaboy kag asosasyon man sa mga paravets. Yes, bamuda no si PBO Head Dr. Renante Dicina. So this coming month, nga tikang yes, bumudan no kasi kati kabalo kamanti ng mga manguma nato niya bumudan sa mga kumahanti. Hindi man sila kasarangid nga sintabiti. Magpabulong o magpatanaw sa veterinary sa ilang mga sapat. Kiti ko na agyan rin bagyo mo na. Waitak malabasi ko na yung mga natapikan na sa mga balatian bumudanaw. amo na siling ko nga kung nakasalbar sa bagyo basi sa balatian hindi makasalbar. Tsakto na bumudan no. Kung nakasurvive sa bagyo ti basi sa balatian, ha? Wala kabalo after next month mag-super balatian ni mga kasapatan ti madulaan naging sig probiya naton nga mga manguma. So mo ni ginahimo karon sa aton provincial veterinary office nga ti may mga deworming sila, may ginapang check up ang mga sapat, ginapang tagaan sa mga bulong na bitamina may sapat para testo mali-uli bala na maglubasko ang mga sapat kasi nga ti sa isa ka ordinaryo nga manguma bumudan kun mapatyan sa isa ka bilog Carabao dako na niyang
ano sa iya pangabuhian bumudan na lamang karon tawo maarado da sa iya nga umayan, dako na iya nga bulig, no? Ang isa ka karbaw dako na nga bulig sa isa ka mga nguma. So mo ning ginahimo nga amat-amat samtang ginapitaan pag-isiban papaagi through the national government, Department of Agriculture, nga mabalikan sila sang sapat nga napatay lang nga sapat abig ginasagod, at least in the local level sa probinsya, may ara na ginahimo nga intervention, Bombo Daniel. So, next month, bulan sang Pebrero, may mga nakalira naman nga mga banwa, kag natungdan nga mga barangay, no? Nga pagkapaguluman sining veterinary relief and rehabilitation mission, no? Kaya mas lagi nibundas lingko sa Southern Negros, sa 5th and 6th district na nagkalapiktuhan, like sa Banwal, Sudad sa Kabakalan, sa Ilog, sa Sipalay, Inubaan, Kawayan, Kanduni, Himamaylan, Binalbagan, Hinigaran, Moises Padilla, La Castellana, kag Isabela. Maning mga areas, 5th and 6th district, yes naton tinapiktuhan siyang Baguio Odette, Bombo Daniel. So, kung may iban pa ang mga grupo, kaya sunod kayo Dr. Disita, grupo, bumuda na nga daw luyag man mag-upod no, sa aton PBO, presenteng pila ka mga mga veterinary groups na bumudan, willing gid no, welcome gid sila no, para at least mabuligan na maka-augment no, sa sining ginhimo karon nga programa sa aton provincial veterinary office, Bombo Daniel. Balita gikan Bombo sa Dinis? yes. No, Yes. wala labot sini kumusta galito gida fala patong reklamo? Ari pa bumudano kay nag-wait pa kami kay Dr. Attorney Diaz no. Sa sabat siya bumudan sining complaint no. Kay bumudan based Kaya diri kung sa naman pwede kuman ma-live siya karon Yes. i-schedule ta lang si live karon mga 12:45. yes bumudan pugaan ta lang sing gamay nga di aton makatura So, no ining mabubulan ko na siya pila ka mga importante Okay. nga panumdom kag pagbalik ko kwaon ta kaliwat kung ano nang nature sang complaint against Attorney Diaz. sige bumudan no problem bumudan. Sige, Balikatan na sige. karon na. Kag siyempre timo pasabat naman ato si Provincial Administrator sa sining complaint. Hindi lang siya no, pila pa ka mga opisyal sa probinsya ta ang nadala na sa sining complaint Bombo Daniel. Okay. Balita gikan sa Kapitulo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica, report gikan sa Provincial Capitol. Nagdulong sa inyo sa oras 41 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Sa ato nga pagbalik banwa, kuha na to report na dugang ni Bumbo Dennis Rubica, may mga nagreklamo. Kaya may pa nga hire ko no, nga mga casual workers ang probinsya nga taga Bacolod. Samtang mga taga probinsya nga nag-apply daw ay makasulod, ang nakasulod niya taga Bacolod. Dito may isa din sa mga na ginatuunan o kung isa sa sentro abisang ginareklamo amo ining provincial administrator si Attorney Refrando Diaz. Di ba nga pasapton ta sa dayon karon no, parang maklaruhan man ang ini nga bagay. Dito na naton pagkatalkayon pagaligad gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang aksyon. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay Saudto. 11 minutos sa nabilin kapag dangat kita sa tagdang alas 12. Balikan nato ning agaw ang report ni Bumbo Dennis Rubica. Ining reklamo daw sa may nagreklamo nga sa din ini may kantanan sa ginapang-hire sa probinsya sa Negros Occidental mga job order casuals banwa nga ang taga-probinsya nag-apply, way baton kung taga-Bacolod na baton ko no. Kung ano to nabi ang report ni Bumbo Dennis Rubica, kay pasabto naton karon dugay-dugay si Atty. Refrando Diaz ang aton nga provincial administrator. Okay, sige Abi. Now 10 minutos sige lamang mga kabanan ang nabilin kag magadangat kita sa tagnang alas 12. Ringagawon naton ni kay dugay-dugay. Ari naman ang aton nga news center. Siling sang mga nagaminsahe diri sa aton siya bumbudan iyatani ang nagubaan sang tangkal may ayuda man no kay dako man ang gasto magpaobra sang tangkal tinsakto na no ang mga nagubaan sang tangkal amo ni ang ipanawagan naton no kay amo ni ang ginapanawagan sa pila naton ka mga kuturan kagari pagido good AM Bumbo dan tani mabuligan mo kami nga mga pumuluyo sang Valladolid nga mapukaw man ang atensyon sang DSWD kaya sa subong wala pagid mahatag ang calamity cash assistance daw wala gid batia uy daw nakaistorya daw naka-istorya ko sa kay one time sa kay Mayor Miravalles daw okay naman yung calamity fund nila daw ay pagyapon ma-release ni sang DSWD. I-follow up nato ni karon dugay. Kuha ko na yung report ni Bumbo Dennis Rubica sa piyang linya. Bumbo Dennis, please come in. Bumbo Dan ining sulat or ining complaint nga dokumento. Actually Bumbo Dan ining dokumento nagalinis sa Baflor Alimon and Associate Law Office no bilang mo ning law office nga nag-cater sa complaint na duwa ka mga taga Negros ang nag reklamo Bumbo Dan no sa kuani ining complaint nila address ini sa Office of the Ombudsman Visayas Bumbo Dan Debla buta ning duha ka complainant no kay gaan may nga amo sanday Jonathan Boyco, legal age Filipino, married and resident of Barangay Batabang Ciudad City of Talisay, and Lilibeth Carballo, legal age Filipino, married and residents of Barangay Pag-asa Habitat, Hunob-Hunob, Escalante City. Babagan na.
Ala the nature of complaint, bumudan kay Bis Madir sila sining affidavit, pirmado man nila, joint affidavit sining duwa, no? Bombo Dan, no? Ready sa ila complaint letter, January 21, 2022, Honorable Deputy Ombudsman Visayas, Paul Elmer Clemente, no? Guadalupe, Cebu City. Sir, on behalf of our client, complainant Jonathan Tibuico and Lilibet Carvalho, in the HER2 attached complaint affidavit, we are filing criminal and administrative complaint against the following government officers of the province of Negros Occidental, to wit, number 1, Provincial Administrator Antonio Refrando Diaz III. Number 2, Provincial Budget Officer OIC Jima Flores. Provincial Accountant Annabel Magalona. Number 4, Provincial Human Resource Office OIC Philomena Guzon. Number 5, Provincial Treasurer Attorney Okonami Grace Bolivar. Number 6, Merly Frio, Human Resource Department, no? Provincial Admin Office. Then Kapito, Jade Miraflores, Human Resource Department, Provincial Admin Office. Bombo Dan. All the said respondent have a common address and may be served with subpoena at Negros Occidental Provincial Capitol Building, no? The corner South North Capitol Road, Gatoslaw Street, Bacolod City. Ang complaint na rin bumudan, ang nature singla sining complaint na rin bumudan, no? Kaysa no sining mga complainant, nga may ara kono sa 23 ka mga individual, na? Nga residente sa syudad sa Bacolod apang gin-hired nga GO, job plantilla workers sang probinsya sa Negros Occidental. Amuning ila dili nga gina-question bumudan, kada sino ini ang 23 ka mga individual. Ari bumudan may ngalan kita diri, Emilio Villarusa Espinosa, address de Barangay 26, Bacolod. May present number pa kanyo, tribling complainant, no? Kompleto. Joselito Gusio Media, Barangay 36, Bacolod. Romel Escanilla Isanes, no? Dumanan, Barangay Dumanan. Kapat Rigi Bayot Mahinay, Barangay 14. Ikalima diri si Stephen Modina Lee sang Takuling, syudad sa Bacolod. Ika-anom bumudan si Jose Ruelo Laguting, sang Barangay Handumanan. Then si Greg Empeyo Aguirre sang Takuling. Lorela Magbanwa Matusa, sa Barangay 35. Joel Mololi Gaspe, Barangay 36. Gihel Nuevais Peña Arzaga Jr., taga Takuling. Si Stephen Rian Castillo Rumpas Mandalagan. Si Sigrid Pedria Villaluna sang Tangob. Aaron Labrador Bahis sang Takuling. Nurin Bahi Villarusa sang Barangay 16. Si Ralph Anton Londres Ramos sang Barangay 10. Si Audi Morales Ulaybar sang Barangay Stefania. Si Jonel Gregorio Navarro sang Takuling. Bernardo Maganon Mini sang Bata, Barangay Bata. Wilfredo Madalag Kilip sang Villamonte. Ika-20 si RB Molina Almendras sang Barangay 6. Ika-21 diri si Vicente Orbizo Ligaspe, sang Barangay 29.
ika-22, Violeta Di Feria Espinosa sang barangay 26, no? Kag si Shinen Joy Villaros Binyas sang barangay Tangob, Bombodan, no? So amo ning 23 ka mangalan nga ginaligar sa mga complainant nga nagaserbisyo as job order sang probinsya sa Negros Oriental apang mga residente, no, sang syudad sang Bacolod, Bombodan. Kay isa pa diri sa ginatumbod sa mga complainant nga arit sa Bombodan, no, sa affidavit sa number 8 that further inquiry reveals that this appointees from Bacolod City are all election campaign operators of the then provincial consultant Alfredo Abelardo Albi Bantog Benitez, majority candidate for Bacolod City. Ang pagiging ilagin tumod nga kalakip. Basi na salani basi na basi matupad is pamulitika. Ati mo nang balon ta bumuda ko na do, no, kay ti ko na mo nang allegation amo nang yes. So ang tuno sa sugilano nila mo nang rason nga ang ginhire. Ti aridi amo ning base sa affidavit nila bumudan. So directly gintumod gid nila nga mo na. No, ariyo sa number 8 amo na nabutang la di. Ano to gibasa ko bala bagulang bumudan. That the further inquiry reveals that the appointees from Bacolod City are are all election campaign operator of the provincial consultant Albi Abelardo Albi Benitez, Bantog Benitez, former 3rd District Congressman of Negros Oriental and now majority candidate for Bacolod City, Bumudan, na manang pinaka-content no, sa ilas nga complaint, Bumudan, no, duwa, no, tingati pwede bala na ang taga-guwa sang taga-sunod sa Bacolod, sa probinsya, Bumudan, no, pag ginalgar nila nga ginagamit yun ng political operator, na sini nagapapili karon mayor sa Bacolod at the same time provincial consultant sa Negros Occidental, Bumudan. Anong connection sinabi kung political operator nga ginahire sa probinsya kay probinsya hindi man ya part sa Bacolod? Sila kasi ilang complaint mo. Para makasalbar si Benitez siya nga balayran sa siniyang mga tao ang probinsya mapayad mo na? Wait takbalo kay siguro ang ilaya nga punto taga Bacolod ginahire sa probinsya, ginasulduan sa pundo gikan sa provincial government. Kumudinis. Definitely kung kontrapartido tilang-alang man nga hiron sa Bacolod kag sila sa Bacolod sila maobra. Daw mo nang punto da? Siguro ito nang guwan na da. Tapos i-complain pa rin duwa nga sila nga taga-probinsya. Dawla sila gani kuno apply man sila sa probinsya pero tuway sila mabaton. Pero ang taga-Bacolod, ang taga-Bacolod, nabaton pa yan sa probinsya, Bumudan. Sige. Talakayon na nagkaroon, sumpunan na nagkaroon kayo ma-interview ko sa kayo ni Diaz kung rumambal niya sila. Yes, Bumudan. Sa siling conflict na. Na yung complaint si duwa ka mga taga-Negros agin sa aton si provincial administrator kag anom kaiban pa. Bumudin Daniel. Yes. Pero may ideya ka kung si Atty. Diaz nakabato na sang kopya sa sinang complaint? I-check tali ka na mabuda na kay may ara na sa kay na before ta nag-report si mo sa unang og na-report na nakasugod ni sa istorya may ideya na sa Bumudan. Sige. Sige, Bumudan sa muna pinaka-update karon balita bantayan naman karon ang sabat ni Atty. Diaz sining reklamo nga inog pasaka sa Office of the Ombudsman Visayas. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni Bumbo Dennis Rubica para sa Mabansang Radyo na Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat kay Bumbo Dennis Rubica. Yari ng Bumbo News Center para sa Tunyo Bumbo Network News. Standby. News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Enero 27, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Ang Philippine economic growth pasok na ulit sa positive territory matapos na lumago sa huling 3 buwan ng nakalipas na taon.
Ang Deputy Executive Secretary for Legal Affairs na si Michael Ong, bagong Court of Appeals Associate Justice. Mahigit 40 million pesos naman na halaga ng iligal na droga na sabat ng Philippine National Police Drug Enforcement Group sa lungsod ng Makati. 2 drug suspect arestado. 6 na lugar naman sa Davao Region na pabilang sa election watchlist areas ng PNP. At sa national news naman, ang Russia at Ukraine nagkasundo sa ceasefire sa eastern Ukraine. At para sa ating sports balita, ang Miami Heat na patibay pa ang pagiging top team sa Eastern Conference matapos na talunin ang New York Knicks. Samantala ang defending champion naman na Milwaukee Bucks hindi kinaya ang pag-ulan ng 3 puntos mula sa Cleveland Cavaliers. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman si Bombo Dave Vincent Pasi. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, mas mabilis ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa huling 3 buwan ng nakalipas na taon, dahilan para makapasok sa target range ng gobyerno ang full year figure, kasunod na rin ng record low na naitala naman noong taong 2020. Base sa datos na inilabas ng pamahalaan ngayong araw, January 27, lumalabas na ang fourth quarter growth rate ay pumalo sa 7.7%. Ito ay mas mabilis kesa naman sa downward revised na 6.9% noong third quarter ng taong 2021, pero mas mabilis naman kesa sa negative 8.3% na naitala sa fourth quarter ng taong 2020. Sa ngayon, ang full year growth ng Pilipinas ay nasa 5.6%, mas mabilis o mas mataas kesa naman sa record low na 9.6% noong 2020, pero mas mabagal kung ikukumpara naman sa 6.1% na naitala naman noong 2019 bago pa magkaroon ng COVID-19. Magugunita noong December ay itinaas pa ng Interagency Development Budget Coordination Committee o ang tinatawag na DBCC ang economic growth rate para sa taong 2021 sa 5% hanggang 5.5% mula sa dating 4% hanggang 5% na range. Samantala, pinag-aaralan naman ngayon ng economic team ng Duterte administration ang posibilidad na gawing permanenteng polisiya ang pagbabawas ng taripa at mas mataas na volume ng aangkating karning baboy. Ayon sa kinatawan ng pribadong sektor sa policy-making body na Bangko Sentral ng Pilipinas, nagkaisa ang economic team na isulong ang ilang mga reforma bago matapos ang termino ng kasalukuyang administrasyon. Sinabi ni Monetary Board Member Bruce Tolentino na isa nga sa mga reforma ay ang hinggil sa issue ng pag-angkat ng karning baboy na malaki ang naging kontribusyon sa mataas na inflation noong taong 2021. Kung maalala, nag-issue ang Pangulong Rodrigo Duterte ng isang direktiba na bawasan ang taripa sa karning baboy ng hanggang 5% mula sa dating 30% na may minimum access volume at hanggang 15% mula naman sa 40% sa labas ng minimum access volume. Hindi din naman naabot ng pamahalaan ng target nito para sa buong taong 2021 dahil sa inflation at dahil na rin sa mataas na presyo ng bilihin sa karning baboy sa gitna ng kakapusan ng supply nito dahil sa epekto ng African swine fever. Nagsimula lamang anya na maramdaman ang pagbagal ng inflation sa huling quarter ng taon, bunsod ng impact ng mas maraming mga imports. Upang maging permanente anya ang polisiyang ito sa pork imports, ay kailangan anya na dumaan ito sa legislation o sa pamamagitan ng isang executive order. Sa iba pa mga balita, si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon pinabulaan na naman ang mga alegasyon na dinedelay daw niya ang desisyon sa disqualification case laban kay presidential aspirant dating Senator Bongbong Marcos Jr. Maki-update tayo sa report ni Bombo Gerald Ulepa. Bombo Dave, nilinaw ngayon ni Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon na hindi nito dinedelay itong desisyon sa disqualification case na inihain laban kay presidential aspirant Bongbong Marcos. Ayon kay Guanzon na presiding officer ng COMELEC First Division, sa katunayan ay handa na raw itong kanyang hiwalay na opinyon noon pang Enero 17. Ang First Division ang siyang humahawak dito sa disqualification case laban kay Marcos na inihain ng akbayan at iba pang civic leaders dahil umarot sa paglabag dito sa tax code provision.
Sinabi ni Guanzon na ang desisyon ng ponente ay pagbotohan naman ng 3 COMELEC First Division members. Kabilang na siya. Dagdag pa na paglilinaw ni Guanzon na hindi siya yung magsusulat ng desisyon sa naturang kaso. Narito pang paliwanag ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Kailangan siguro ipaliwanag ko kung bakit hanggang ngayon hindi pa lumalabas yung desisyon ng First Division. Hintayin ni Commissioner Guanzon dyan, retirement niya. Alam nyo, hindi naman natin mapigilan yung mga tao kung may malupit talaga mga tao dyan. Pero alam nyo naman ako, hindi naman siguro kayo maniniwala na nasuhulan ako para patagalin ko to yung kasong disqualification o hindi disqualification ni Ferdinand Marcos Jr. Napakalaking bagay po ito sa amin, sa komisyon. Hindi pa po ready ang ponente. At noong mga simunod na araw, hindi rin pa siya ready kasi na-COVID, ayon sa kanya, na-COVID yung kanyang abogadong inassign at siya ay nag-quarantine din dahil close contact. Kaya alam ko po kung bakit naman kayo, anxious na kayo, marami ng haka-haka. Kasi as of today, January 26, kung January 10 na raffle, may 16 days na hindi pa lumalabas ang resolusyon. So yan, Bombo Dave, yung paliwanag ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na nakatakdang magretiro na sa buwan ng Pebrero. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! So sa ngayon na Bombo Gerald, parang floating pa yung lahat, no? Wala pa talagang kahit target na date itong First Division ng Commission on Elections pahinggil dito sa disqualification case laban kay former Senator Bongbong Marcos Jr. Bombo Gerald. Oo, Bombo Dave, sa sandaling physically present na itong ponente, yung magsusulat sa desisyon ay dyan muna nila pagbobotohan, Bombo Dave, yung naturang kaso. Itong First Division ay kinabibilangan niya ni Commissioner Marlon Casquejo at Amy Ferolino. Itong si Casquejo yata, Bombo Dave, ay magre-retiro na rin sa buwan ng Pebrero. So hindi naman pa sinabi kung kailan, as long as hindi pa okay itong magsusulat sa desisyon ay hindi pa nila mapagdedesisyonan itong kaso ng disqualification case, Bombo Dave. Bombo Gerald, bukod dyan sa disqualification case na dinidinig sa kasalukuyan din o binabantayan din, no, ng First Division ng Commission on Elections, mayroon pa ba mga disqualification cases na kinakaharap ang dating Senador Marcos Jr. dyan sa COMELEC o di kaya may mga petisyon pa bang pending sa decision ng Commission on Elections, Bombo Gerald? Oo, meron pa sa Second Division, maging yung petisyon na humihiling na ideklara siyang nuisance candidate dahil daw sa hindi na siya yung original na Bongbong Marcos ay nakabinbin pa rin pala yan, nilinaw kahapon ni COMELEC Commissioner or COMELEC spokesperson James Jimenez Bombo Dave, at yan yung kasalukuyan pa rin dinidinig yung petisyon nitong Tiburcio Marcos, Bombo Dave. So yan, nasa Second Division yung ibang disqualification case, yung mga kaso na yan sa Second Division ng COMELEC na dinidinig pa rin 4 or 5, Bombo Dave, yung nakabinbin. Pero pwede pa rin namang dinggin yan kahit matapos yung election or kahit araw na mismo ng botohan, Bombo Dave, itong mga kaso. At sinabi naman ng COMELEC na hindi alanganing matapos lahat ng mga cases na yan bago yung halalan, Bombo Dave, pero sinusubukan naman nilang tapusin para magkaroon na ng linaw kung talagang pwede ba siyang tumakbo dahil nasa pangalan na ng nitong si dating Senator Bongbong Marcos, yung kanyang pangalan nandoon na sa ballot face. Yun yung balota, Bombo Dave, na gagamitin sa May elections, nandun na yung pangalan ng dating Senador Bombo Dave. Ito, Bombo Gerald, kahit pending pa yung mga dinidinig na mga petisyon, mga disqualification cases, talaga napasama na pala talaga ang pangalan nitong former senator sa ballot face, Bombo Gerald. Oo, may mga iba rin, Bombo Dave, na mga mayroong yung nakakuha ng TRO dyan sa Supreme Court, maging yung ibang kandidato na talaga namang
pinapadisqualify ay nandoon na yung pangalan sa balota. So kapag na-solve na, halimbawa kung mananalo ang dating senador at matatalo siya sa COMELEC, ay dyan na magkakatalo, Bombo Dave, pagkatapos ng eleksyon dahil nga nandoon na sa balota yung kanyang pangalan, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald Ulepa. Sa iba pang mga balita, wala pang investigasyon na inilulunsad ang Department of Interior and Local Government o DILG na may kaugnayan sa mga kakandidato sa pagkapangulo sa halalan sa darating na buwan ng Mayo. Sinabi ito ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya kasunod na rin ng naging pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na mayroong ilang presidential aspirants ang guilty umano sa korupsyon. Ayon kay Duterte, bago sumapit ang halalan ay isisiwalat niya ang anyay most corrupt presidential candidate bilang obligasyon niya raw na sabihin sa mga Pilipino ang mga alam niya upang sa gayon ay matulungan din ang mga ito na pumili sa kung sino man ang papalit sa kanya sa pwesto. Sa kabilang dako naman, sinabi ni Malaya na mahirap ipatupad ang campaign rules ng Commission on Election hinggil sa physical contact, pero kanilang sinisikap na magampanan ang kanilang mga obligasyon para naman sa mga maitatalagang paglabag or maitatalang paglabag sa campaign rules. Sinabi ni Malaya na dapat ito ay properly documented upang sa gayon ay mayroong mga ebidensya sakali mang mauwi sa pagsasampa ng kaso. Kaugnay pa rin sa nalalapit na halalan sa darating na buwan ng Mayo, ilang sangay ng gobyerno nagsanipuwersa sa ginagawang paghahanda ukol dito. Maki-update tayo sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Nagsanib puwersa ang tatlong ahensya ng pamahalaan bilang paghahanda ng bansa sa paparating na 2022 national at local elections. Ito ay matapos na lumagda ang Department of Education o DepEd, Commission on Elections o COMELEC at ang Department of Science and Technology o DOST sa Memorandum of Agreement kahapon. Tiniyak ni DepEd Secretary Leonor Briones sa publiko na magiging pantay-pantay at malinis ang isasagawang halalan ngayong taon dahil sa pagtutulungan ng mga ahensya. Batay sa nilagdaang Memorandum of Agreement ng tatlong kagawaran, ang DepEd ang siyang nakatalaga sa pagpili ng mga guro na maaatasan na umupo at magserbisyo bilang electoral board, habang ang DOST naman ang siyang magasanay sa mga ito sa mga activities at certification sa ilalim ng automated election law. Tiniyak ng tatlong ahensya na isa sa ilalim sa virtual training at written and practical examination sa tamang paggamit ng vote counting machines ang mga mapipiling magiging miyembro ng electoral board. Samantala, sinabi naman ni Undersecretary for Administration Alain Del B. Pascua na batay sa datos ng DepEd Learning Management System noong Enero 19 ay nasa 681,283 na ang mga teaching at non-teaching personnel ng Department of Education ang nagsumite ng kanilang aplikasyon para sa digital signature ng mga ito. Nagpahayag naman ng pasasalamat sa COMELEC ang kalihim ng DepEd sa pagbibigay nito ng karagdagang allowance para sa mga magaserbisyong miyembro ng Electoral Board. Kung maaalala, nakasaad sa inilabas na Resolution number 10727 ng COMELEC na makatatanggap ng 7,000 pesos ang mga magaserbisyo bilang chairperson ng Electoral Board, habang nasa 6,000 pesos naman ang matatanggap ng mga miyembro nito, 5,000 pesos para sa mga magisilbi bilang Department of Education Supervisor Official o DESO, at 3,000 pesos naman ang matatanggap ng mga support staff. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mamaya abangan pa na sa mahigit 40 milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasabat ng Philippine Drug Enforcement Group sa Makati. 2 drug suspect ang arestado. Yan at iba pang mga balita susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Mga kabombo at ka-Star Nation, si Deputy Executive Secretary for Legal Affairs Michael Ong itinalagang bagong Court of Appeals Associate Justice. Balita hatid ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Dave, nagtalaga nga si Pangulong Rodrigo Duterte ng bagong Associate Justice ng Court of Appeals o CA. Itong si Senior Deputy Executive Secretary Michael Pastores Ong na nagsilbi sa government service sa loob ng 15 taon ang itinalaga bilang bagong Associate Justice. Bati na rin sa transmittal ng kanyang appointment letter sa Korte Suprema. Itong si kanina ay bandang alas 10 yung nakuha nating advice ay natakda siyang nagbigay o nanumpa sa harapan ni Chief Justice Alexander Gesmundo at ngayong araw at natakda na magkakaroon din ng iba pang mga pahayag dito ang Palasyo ng Malacanang. At itong si Justice Ong na ngayon dahil miyembro na siya ng CA ay nagtapos ng economics degree mula sa Adamson University at naging bahagi ng UP College of Law Class of 2002. Siya ay unang nagsilbi bilang court attorney for dating Supreme Court Associate Justice at Ombudsman Conchita Carpio Morales. Nagsilbi na rin ito bilang Corporate Legal Counsel ng PNOC Exploration Corporation. Itong si Justice Ong ay sumali o kaya pumasok sa Office of the President noong panahon ni dating Pangulong Benigno Aquino III. Siya rin ang nagsilbi sa Office of the Chief Presidential Legal Counsel at later nga ay sa Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs. At naging DESLA itong si Ong matapos ngang italaga itong si ngayon ay Justice Secretary Minardo Guevara sa Department of Justice. At ang kanyang pinalitan ay itong si Associate Justice Samuel Gerlan. So yan yung bagong announcement ng appointment ng bagong miyembro ng Court of Appeals. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, pagkatapos na ng halalan, posibleng ipagpatuloy ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang kanilang pagdinig hinggil sa COVID-19 response. Sinabi ito sa Bombo Radyo ng chairman ng komite na si Diwa Party List Representative Michael Aglipay matapos na bawiin kahapon sa plenaryo ng Kamara ang adoption sa committee report na nagre-rekomenda na sampahan ng reklamo sina Health Secretary Francisco Duque III at dating Food and Drugs Administration Chief Eric Domingo. Ayon kay Aglipay, nakatutok pa sa ngayon ang mga miyembro ng komite sa pangangampanya. Bukod pa rito, sa Pebrero 2 na rin nakatakda ang kanilang session break para bigyan daan naman ang halalan sa darating na Mayo. Sinabi ni Aglipay na kukonsultahin niya ang mga miyembro ng kanilang komite sa kung kailan nila pagkatapos ng halalan nais isagawa ang continuation ng investigasyon sa COVID-19 response. Samantala, sinabi naman ni Aglipay na nakausap na rin niya si Duque kasunod ng development kahapon sa plenaryo ng Kamara pero tumanggi na itong magbigay ng karagdagan pang detalye sa kanilang pag-uusap. Nauna na ngang sinabi ni Aglipay na kaya nila ipagpapatuloy ang kanilang pagdinig para mabigyan ng pagkakataon si Duque na mapakinggan. Samantala, naniniwala naman si Assistant Minority Leader at ACT Teachers Party List Congresswoman Franz Castro na nais namang ni Pangulong Rodrigo Duterte na agawan ng kapangyarihan ang isa para ilipat naman sa kanyang mga kakampi. Ito ay matapos daw na payagan naman ng National Telecommunications Commission ang paggamit ng pamilya ni dating Senator Manny Villar sa mga frequencies na dating hawak naman ng ABS-CBN. Para kay Castro, ang hakbang na ito ng NTC ay maituturing na pagbibigay ng rewards ng Duterte administration sa isang loyal na kaalyado ng presidente. Maituturing aniya na cronyism o na move ito noong panahon ng martial law sa ilalim naman ng pamumuno ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Iginit pa ng kongresista na lumalabas ngayon ang tunay na dahilan ng pagpapasara sa media giant at pinapakita rin mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang tindig kuno nito laban sa oligarkiya. Kaya naman dapat aniyang maging mapagmatyag sa ngayon lalo na
na sa mga kahintulad ng mga transaksyon na maaaring makaapekto naman sa buhay at kabuhayan din ng sambayan ng Pilipino. Patapos na ang aniya ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte pero patuloy pa ring lumalabas ang kawalan daw nito ng pagmamalasakit sa taong bayan at sa kung paano ang mga polisiya nito nakakaapekto sa buhay ng madla. Patutsada pa ni Castro, wala raw ibang iniisip si Pangulong Duterte kundi ang sarili lamang daw nito. Samantala, kuha tayo ng detalye hinggil naman sa nasabat na 40 milyong halaga ng iligal na droga dyan sa Makati. May detalye pa si Bombo Anali Soberano. Arestado ang 2 drug suspects sa ikinasang buy-bust operation ng mga tauhan ng PNP Drug Enforcement Group kagabi sa may bahagi ng Makati City bandang alas 7:30 ng gabi. Ayon kay PDEG Director Brigadier General Remus Medina, nasa 40.8 million pesos ang halaga ng illegal drugs ang kanilang nasabat sa 2 drug personalities sa may bahagi ng Barangay Palanan, Makati City. Kinilala ni Medina ang mga naarestong drug suspect na sina Brian Salceda, 26 years old, Jerome Gahet, 27 years old, kapwang mga residente ng Pasay City. Nakuha mula sa mga suspect ang 6 na kilo ng shabu, budal money na ginagamit sa operasyon, cellphone gamit sa transaksyon at pakete ng plastic ice. Nasa kustodiya na ngayon ng Special Operation Unit ng PDEX dito sa Camprame ang mga naarestong drug suspect habang hinahanda ang kasong paglabag sa RA 9165 laban sa mga ito. Pinuri naman ni Medina ang kanyang mga tauhan sa matagumpay na operasyon. Anya, magpapatuloy ang pagiging masigasig ng kanilang mga tauhan para labanan ang iligal na droga sa bansa. Ayon pa sa General, asahan na sa mga susunod na araw na ang ikakasinilang massive operation para masawata ang problema sa illegal drugs at makamit na ang Free Philippines. Bongo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bongo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, Makati LGU hindi na raw kokontrahin ang utos naman ng Department of Tourism sa mas maikling penalty laban sa Berjaya Hotel kumpara sa una nilang naipataw na penalty. Maki-update tayo sa report ni Bombo Dennis Hamito. Inirerespeto mo ng Makati City Government ang pinal na desisyon ng Department of Tourism na nagpapataw ng mas maikli na lamang, Bombo Dave, na suspension period laban sa Berjaya Hotel kumpara sa naunang order na inilabas nila. Matatandang agad nagpatupad ng 3 buwan na suspension ng lokal na pamahalaan laban sa naturang hotel, ngunit sa panibagong order ng Kagawaran ng Turismo, 2 buwan na lamang ang ipinapataw nito. At ayon nga sa tagapagsalita ng Makati LGU na si Michael Caminya, tatalima pa rin sila sa DOT dahil ito naman ang angkop na ahensya para sa iskandalong kinasangkutan ni Poblacion Girl at ng kapabayaan ng naturang hotel. Ipinaliwanag din ito ng agarang suspensyon na kanilang inisyal na ipinataw laban sa naturang hotel ay upang hindi na maulit pa ang pangyayari kung saan nakakalabas ang mga naka-quarantine habang hindi pa nagsasapubliko ng kanilang desisyon ang proper agency. Maliban nga sa suspension, may monetary penalty din na ipinataw para sa bawat araw kaugnay sa naturang nangyaring violation. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa mga balita naman sa probinsya, ang Vice Mayoralty candidate na idinadawit sa pagkakapaslang sa isang hospital director sa Cagayan de Oro, itinanggi na siya ang nasa likod ng naturang krimen. Maki-update tayo sa panayam ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Patutunayan naman ng naka-retain na Vice Mayoralty candidate na si incumbent Balingwan Municipal Councilor Richard Hipte na inosente ito laban sa akusasyon na utak pagpaambos patay ng Hospital Medical Director na si the late Dr. Raul Winston Andutan Jr. ng Marerina Xavier University Hospital ng lungsod ng Cagayan de Oro ng kanyang abogado na si Attorney Silva Sabio matapos na voluntaryong sumuko ang akusado kay Police Regional Office 10 Director Brigadier General Benjamin Acorda Jr. mula sa kustodiya ng mga madre sa Carmelites sa Barangay
kamamaan itong syudad. Sinabi ni Sabio na ang pagkawala ng kanyang kliyente ng ilang araw matapos inilabas ang warrant of arrest sa kasong murder ay hindi upang takasan ang atraso, subalit nagnilay-nilay ito hanggang sa napagtanto na kailangang kaharapin ang akusasyon upang malinis ang kaniyang sariling pangalan. Sa ngayon, kasama na ni Hipti ang tatlong unang mga akusado na umano'y kanyang inutusan na patayin si Andutan habang patungo sana ito sa kanyang pinagtrabahoang ospital noong umaga ng Disyembre 2, 2021. Magigunit ang unang lumutang na bangayan ukol sa angking lupain ng biktima, ang isa sa mga ikinukonsidera ng PNP kung bakit ito ipinapapatay. I convince him na kung mari ay mag-surrender siya kasi para ma-dispel yung notion na flight is synonymous to guilt and such that he will face the trial. He will prove his innocence. Actually, my client has no any inkling of evading justice. He will face the trial eventually. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa may Davao Region naman, 6 na mga lugar ang napabilang sa election watchlist areas ng PNP. May update dyan ang Bombo Radyo Davao. Nang palabas ngayon ng listahan ng Police Regional Office of PRO Davao sa mga lugar sa Davao Region na kailangang i-monitor kasabay ng isasagawang eleksyon sa buwan ng Mayo nitong taon, nabatid na nasa 6 na mga area sa rehiyon ang nasa Election Watchlist Areas o EWAS dahil sa posibilidad na magkaroon ng kaguluhan sa mismong araw ng eleksyon. Ayon kay PRO Davao spokesperson Yudisan Gultiano na ang nasabing mga lugar ay kinabibilangan ng Pantukan at Mongkayo sa Davao de Oro, Digos City, Matanao, Kiblawan at Magsaysay sa Davao del Sur. Maliban sa away ng mga politiko, ilan rin sa mga rason kung isa sa ilalim sa EWAS ang isang lugar, ito ay dahil sa mga naitalang election-related violence sa nakaraang taon at ang presensya ng mga armadong grupo na posibleng magsagawa ng kaguluhan. Dagdag pa ng opisyal na may ilang mga lugar rin sa Davao Region ang kailangan na isailalim pa sa assessment. Dahil dito, sinabi ng opisyal na paihigtingin pa nila ang police visibility at hihigpitan pa ang checkpoints upang matiyak ang kaligtasan sa mga botante at para maiwasan ang election violence. Maliban sa mga lugar na isinailalim sa EWAS, mahigpit na binabantayan ng Commission on Elections o COMELEC ang mga lugar na nananatiling mataas ang kaso ng COVID-19. At yan ang ulat mula pila ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Aliano Ferrando Silao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagkasundo ang mga advisors to the heads of state ng Russia at ng Ukraine, kabilang na ang France at Germany, na magkaroon ng ceasefire o tigil putukan sa eastern Ukraine gaya ng napagkasundoan sa tinatawag na Minsk Agreement. Matapos ang pag-uusap ng mga envoy sa naturang mga bansa sa Paris, France, naglabas ang mga ito ng isang joint statement. Ito ang unang pagkakataon mula noong taong 2019 na lumagda ang Ukraine at Russia sa isang joint statement kasama ang France at Germany hinggil sa nagpapatuloy na conflict sa pagitan ng Ukrainian forces at separatists sa may eastern part ng Ukraine. Subalit iginiit ng aide ni French President Emmanuel Macron na ang naturang kasunduan hinggil sa ceasefire ay tumutukoy sa pagresolba ng hiwalay na usapin sa may eastern Ukraine mula pa noong taong 2014 at hindi ang banta sa planong paglusob ng Russia. Patuloy naman ang pagsusumikap ng 4 na bansa na kilala bilang Normandy Group na magkaroon ng peace deal para sa eastern Ukraine mula pa noong 2014. Ang 2014 ceasefire deal ang nagwakas sa worst battle sa pagitan ng dalawang separatist regions sa may eastern Ukraine na kumitil sa 13,000 katao. Kinumpirma naman ng German government na magsasagawa pa ulit ng pagpupulong ang 4 na bansa sa ikalawang linggo ng buwan ng Pebrero sa Berlin, Germany. Bombo Sports News. Nasilat ang NBA defending champion na Milwaukee Bucks matapos na hindi kinaya ang pagpapaulan ng 3-point shots ng Cleveland Cavaliers para tambakan sila sa score na 115-99. Umabot sa 19 na 3 puntos ang pumasok para sa Cavs na walang pantapat ang Bucks. Nanguna sa opensa ang veteran na si Kevin Love na mayroong 25 points para mapantayan ang ika-30 panalo ng Milwaukee Bucks. Bumalik na rin ang dating MVP na si Giannis Antetokounmpo sa Bucks
matapos na hindi makalaro noong huling game. Tudo kayod ang ginawa ni Giannis sa kanyang 26 points pero hindi pa rin umubra dahil sa kanilang 19 na turnovers na sinabalamantala naman ng Cavs. Sa iba pa mga laro, napatibay naman ng Miami Heat ang paghawak sa renda bilang top team sa NBA Eastern Conference matapos na idispatcha ang New York Knicks sa score na 110-96. Ito na ay ika-31 panalo ng Miami na ang head coach ay ang Filipino-American na si Eric Spoelstra. Nanguna sa Heat si Duncan Robinson na uminit ng husto ang kamay nang magpasok ng 7 3 points para sa kabuang 25 points. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Philippine economic growth pasok na ulit sa positive territory matapos na lumago sa huling 3 buwan ng nakalipas na taon. Ang Deputy Executive Secretary for Legal Affairs na si Michael Ong itinalaga bilang bagong Court of Appeals Associate Justice. Mahigit 40 million pesos naman na halaga ng iligal na droga na sabat ng PIDEG sa Makati. 2 drug suspects arestado. 6 na lugar sa Davao Region na pabilang sa election watchlist areas ng PNP. At sa international news naman, ang Russia at Ukraine nagkasundo sa isang ceasefire sa eastern Ukraine. At para naman sa ating sports balita, ang Miami Heat napatibay pa ang pagiging top team sa Eastern Conference matapos na talunin ang New York Knicks. Samantala ang defending champion naman ng Milwaukee Bucks hindi kinaya ang pag-ulan ng 3 points mula sa Cleveland Cavaliers. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 35 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Pagulan nyo naman ng Bumbu News Center para sa ito ng Bumbu Network News. By the way, kagina sa nagpadala sang mensahe bala diri sa Valladolid. Tani makapangatag man sang kas-assistance ang DSWD. No, bagulan na kaistoryanay kami Mayor Miravalles na nakapangatag naman sang assistance ang Banwa gigikan sa Calamity Fund. May pila siguro nga wala mahatagan tungod nga wala ma-qualify. Pero sa nagapamangkot diri kung saan mapanghatag kadto ka lang kuno personal sa opisina ni Mayor Miravalles no kita naon kung bala okay ang imong mga papilis kag kon kwalipikado malang wala gid sang problema no kay una pa ni sila gani guro nakapangatag sa Banwa sang San Enrique mo 35 minutos o 36 minutos sa kaligad sa tagnang alas 12. Sa ato na pagpanumbalik Banwa, maging kaupo naton si Attorney Refrando Diaz, ang Provincial Administrator sa probinsya sa Negros Occidental. Ino may kantanan sa complaint nga gikan sa sa reklamo mga kabyanan. May kantanan sa sining pag-hire sa mga casual employees nga taga Bacolod. Imbis nga taga probinsya sa Negros Occidental, taga Bacolod. Pila sila ni kabilog di sa Provincial Capitol ang ara sa kaundan sa sining complaint nga nataran nga ipasaka sa Office of the Ombudsman.
Initanan aton pagkatalkayon pagaligid lamang sa inyo pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mo nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 47 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. This time mga kabyanan, mangin kaupo na naton sa piya kalinya si Attorney Refrando Diaz, ang aton nga Provincial Administrator. Sir Mayong Udto. Mayong to, Bombodan, and mayong to man sa imong mga tagpalamati. Aha. Sir, ano ni nabato mo na ining kopya sa complaint nga padangat o kagipadanga sa ining reklamo may kantanan sa hiring sang mga casual employees nga imbis nga taga probinsya ang batunon taga Bacolod ang ginbaton kuno, sir? Well, amo na gani no, why pa gani dangat na sa ombudsman gintigaan na kopya binsya kag nga kopya do ka malisyoso bin katama na pero hindi naman na bago budan kadumdum ka sang nagigad pa na nga do bulan no last year December do nagwa na ng issue November or December last year nga reklamo nga grupo kongreso sa ilang mga Facebook page ang akon nga certification nga naging issue nga nag-hire sa mga job order employees, no? So tama gid ka madisyo sa dipok subong nga paglapta sila nga why pa man gani na nakagadangat dito sa ombudsman. Aha. Pero ano ang kamatuoran sa sining sa likod sa siniiyang issue, sir? Ano gid man ni ang mga napang-hire? Kapang-hire gid man kita subo. Damo sa aton nga mga job order employees regardless kung di na sila halin, kung taga Bacolod man na sila, taga Silay, Talisay or any part of Negros Occidental, basta maka-report lang sila on time sa ila ulubrahan, nagapang-hire gid man kita. Kadamo sa aton ulubrahon halin sa pagpanagtag sa aton nga mga relief goods, relief material sa mga audit victims, job orders na ang nagabulig sa aton. Ang contact tracing, nagapangkaton ng mga facilities diri no sa capitals, hospitals, kung kinahanglan pairs na emergency kagagmay, natawag ko na sila komando team kay ginasubol na nilang aton mga lugar nga kinahanglan repair kay para ma-repair dayon, no? So kapangayo lang na sila personal ko na lang na ginasabat ang mga material sa kung ipabid ko pa na malawig pa ang aton proseso kag hindi dayon matigayon ang pag-repair sa hospital or sa aton nga mga quarantine facilities, no? So amo nang ilaobra sa aton mga job order employees sa Bombodan, no? Kadamo panghakot sa mga sin, panghakot sa mga what you call this, mga sako sang bugas, pang-repack sang bugas, sila ni aton ginatap, no? Amo na yang ilaobra, tuod na yang may obra sila kag regardless kung diin man na sila nga parte sa probinsya, ginahire pa sila as long as desirable sila kag industrious, no? Aton nga mga ulubrahon. Okay. Ay kita basta gabaton sang wala nagaubra ya Bombodan, no? Munang aton nga patakaran diri. Aha. Pero pwede lang ni siya
Attorney, pwede lang ni siya maka-hire kita bisan diri sa Bacolod nag-star? Of course. Ang employees na diri sa Kapitolyo, regular employees na kita pumpudan, no? Sobra 50%, no? Ang regular employees, no? Taga Bacolod, no? Waay siyang layi na nag-bal nga hindi kita mag-hire sa taga Bacolod kay probinsya yang aton nga employer. Wala sila sa mga kalayi. Pinalagpat ina yang mga argumento. Aha. Kaya daw galing kay daw na amo na ng aton niya naandan nga kung sa diin nga kung sa diin kaya nga kung ano nga banwa, halimbawa kung Bacolod, mag-hire siya sang casual employee or kung sino man nga i-hire niya taga Bacolod gid. Pero not necessarily nga nabutang sa kasuguan nga ang pwede lang ma-hire sang sunod sa Bacolod, taga Bacolod lang. Kag same man sa probinsya sa Negros Occidental, nga hindi pwede maka-hire sa taga Bacolod. So anyway, sumatuo din nga may aras ang mga 23 ka mga taga Bacolod nga naupod sa ginpang-hire bilang mga job order casuals. O wala man na sang may ginatago, no? Ay inaiya above board man na tanan nga pang-hire kag ina sila gigabulig sa contact tracing and under sila sa aton nga provincial disaster management nga team para nga magbulig sa contact tracing sa diri sa kung sino mag-positive diri sa aton sa mga employees diri sa aton nga offices sa Kapitolyo, sila nang nagabulig, no? Okay. Pero may sa complaint nga ginapadangat sa isa ka law firm nagasiling nga ining mga ginpang-hire kunong mga 24 ka mga taga Bacolod, mga political runner kuno ni anay provincial consultant Albi Benitez. Well, why kaya kabalo kung anong minaobra nila after sa ilang 8 hours nga obra siya, no? Whether interest sila politika o wala, hindi na naton niya mabalaan kay ila man na personal nga oras, basta ang oras sa gobyerno mahatag lang nila ang 8 oras nga pagserbisyo. Why kita labot kung gaano sila pagkatapos sang 8 ka oras nila nga obra, no? So dira mo man makita nga ang nagreklamo, no, si Attorney Baclor, iyagin man na sang Grupo Progreso yang na abogado amo man na nag-file kaso kontra sa pagpa-disqualify kay Kong Albi, no, bilang kandidato sa pagka-mayor sa Bacolod, no? Ang ilang iya kaso gid-dismiss man gani kay wala man sang merito, no? Amo na siya, no? Data na lang na makita gid nga politika ang aton ni nga motive sa pagpasaka sa isang kaso kag ang ini nga tawo ang si Attorney Baclor ila sa Grupo Progreso nga pag-abogado nagaserbisyo sa ilang mga design, sa ilang mga gusto nga matabo sa pagpangilabot sa pagpadlaga naton diri sa provincial capital, no? Wala man kita gani nga panghilabot kung ginaano nila ang idaya nga job order employees, no? Ang aton niya basta mando sa aton nga pinalangga nga Governor Bong Lacson, ang aton mga job order employees all around ni sila, alin sa panglimpyo, pakadto sa panghakwat, pakadto sa pang-repair, ginabuligan nila ang aton provincial capital, and we are proud sa aton nga mga job order employees kay mga mapisan. Ang ining mga ginatumod nga mga ginpang-hire ninyo sa Kapitolyo, sang saan lang ni sila nag-start sang obra nila, sir? I think karaman sa aton certification, no? Kung saan otogin issue ang certification, amo na siya ang date na sugod kita sa ila pag-hire. Pwede na sila ka-report at issue ang certification and subject sa compliance sa pag-submit sa ila requirement para masweldohan. Okay. So sa subong daw way pamansang hindi pa man siguro tinion nga mag-sabat kasi di sang formal abi nga pagsabat kay kumo nga wala pa manggali ni ma-file gid sa ombudsman, sa Office of the Ombudsman. Ang date kasi na January 26, I think. Iway pa nakalambot to. Gin LBC man napakad ko sa akon, nabato na ako na ang akon kopya sang kahapon.
And tiyan mo na kibot na ko nga bilog na yang pakulod kabalo na sinasang ilang pasaka nga complaint. So kitaon gid nga malisyoso ni si Attorney Baclor kagang iya tuyo trial by publicity. Hindi man kami makulbaan isang iya kinokla. So sa inyo nga end, sir, hulaton nyo na lang kung makalabot na sa ombudsman kag masabat ka mo to sa ombudsman? Of course, basi ipinakma lang sa ombudsman kay hindi man gani sakto ning napamutang ni Attorney Baclor kag sang iyang mga associates, no? Waay sang layi nga nagaprohibit sang probinsya nga mag-hire sang taga-Bacolod. Number 2, ang aton nga mga budget for job order employees, waay na ginakuha sa personal services na budget. So, ambot kung di niya nakuha si Attorney Baclor sang iyaya nga mga layi nga pinalagpat, no? Okay. So lastly, sir, ano nang imo nga mensahe may kahantanan sa sining isyu? Well, amo na gani, no? Kabudlay maghatag sang kumpiyansa sa aton nga mga counterpart dribla sa Bacolod City Government, no? Okay, on one, masulat silang na makooperar sa probinsya. By the other hand, ginabuno nila sa likod, no? Pag gina-filean sa mga kaso nga duway manipulos kag wala man dapat rason, no? So, ang aton lang diya, sigiwan ta lang ang aton pagubra, no, para sa kayuhan sa aton. Okay. Sige. Okay, hinabis ang internet connection nato nagotudutod kita. Anyway, sir, Attorney Refrando Diaz, sir, salamat gid sa imong oras. Okay, sige. Nabat yung magkabinan si Attorney Refrando Diaz, nag-utod-utod ng aton nga signal, no? Ng aton nga connection. Anyway, amo to ang sabat, no? Ni Attorney Refrando Diaz, ng aton nga Provincial Administrator, sa sining issue may kakantanan sa pag-hire sa pila ka mga personnel, pila ka mga taga-syudad sa Bacolod, bilang job order casual, o kung mga casual employees, sa pila ka mga kinanglanon, abisang probinsya, ang dugang nga manpower sa pila ka mga ginaobra subog ilabi na gid ang pagpatigay sa relief operation sa mga naapektuhan sa bagyo dito sa southern part sa Negros Occidental. Di klaro man nagibayag na Attorney Diaz nga wala man sang kasuguan nga nagaprohibit sa nga probinsya sa Negros Occidental nga mag-hire sa nga kun sino dang ihan niya nga taga Bacolod. Kay sa pagkamatuod kadamong mga empleyado sa provincial capital regular employee na ganini nga diri man sa Bacolod nag-star. Kadamo mga taga Bacolod nga regular employee sang provincial capital. 1 minuto na bilin ka magdaan kita stag na nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhan ay sa udto. This time ko ako report ni bumbuhan timing gini. Bumbuhan ang imo nga report nga daw welcome development ini sunod sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran ang pagpasugot sa probinsya sa Negros Occidental nga makipagpulong mag-meeting upod sa syudad sa Bacolod para sa pag-isa, para sa unity, para sa cooperation. Pero galing bagulang ginambal ni Atty. Diaz ya. Gusto sang syudad sa Bacolod ang cooperation, gusto ang pag-isa. Galing kayo ginabuno kami isang syudad sa Bacolod. Samtang nag-istorya sang unity. Siya may mga kaso yung ginapasaka sa amon kay reklamo. Partiya sa hiring sa mga tao nga ginasuspitsuhan nga political runner ni Anay Provincial Consultant Albi Benitez. Ay, oo. Masalimuot, banwag, kag medyo mainit-init pa niyang pagtayadahay ang magakatabo. Sumugod, nga bulan, tubtob mag-aabot ang bulan sang Mayo, kag ang pizza nga sa diin, magapili kita sa kung sino ang gusto naton nga magapungko nga mga opisyal. Damo pa ni hinabuyan na isang sa mga issue. Pagwala nimo amo ni siling bala nga para-paraan lang no? Para-paraan. Bisan sa mga bisan sa mga na pangkabit na mga streamers kay kung ano-ano dra mga para-paraan naman ng mga campaign material sila mga campaign slogan nila. Mayroon ganito siling isang siling nga bahay nyo sagot ko
Grabe ba yan ang singaw niya sini? Ang mga wala sang balay, patindugan niya balay, ano, libre? Hindi gali libre, siya gali mangontrata. Imagine mo niya, Manwa. Pakanya-kanya lang abilidad mo, kanya-kanya na ng mga pagwapagwapo sang pangaluyag sa mga butante. Imagine nyo na, kung sa imo, abi, i-figure out yung Manwa kung ano ka imposible, kung ano ka tayog ka mga plataforma di gobyerno. Masilingkin mo yan nga bahay nyo, bahay mo, sagot ko. Tinga ho, patindugan mo balay ang wala sang balay, libre lang. Oh, libre lang patindugan mo balay. Kaya sagot mo na yung balay nila mo. Sagot mo kay ikaw yung makontrata. Pero ang mga patindog balay, mabayad gid sila iya. Amo na ng punto na. Ina example lang, example. May kung ano-ano na dayang patutsada no pag itong iban. Ang mahigugmaon. May mga mahigugmaon pa na mo. Nakadumdum, nakamusang ginatawag nga gugma. Kag pagulikid sa mga kubos naton nga mga kulturan, kay chimpo na eleksyon. Idumduman nyo na blang gugma kag ang pagbulig sa mga pigado, mga kubos, sa tion nga nga bago lang natapos ang eleksyon. Dira bala kamo pagkitang gilas bla. May kung ano-ano na lang mga kadramahan ka mga kikikan yung isa doon ka plan balibo mo no nga masige po siya doon naging ka bahol-bahol daw mais nga wala magaling abi pag aga naganan yung man ang sa mga ini na ginangot ko lang ni mga kabiyanan kay ti siyempre do medyo may mga lamod pa politika ang pila ka mga isyu nga nagatuluhaw no. Di ginalakip ko na lang ni gina-intra ko na lang ni ang mga nagkalinlain nga mga strategiya sa pila ka mga politiko nga kung gisakon makita mo sa mga kundi na nga mga kakahuyan na mga puno sang kahoy nga nagasabiit nga daw mga lago isa. Pero kung isa daw mayuman nga gasto gid hundreds of thousand para lang nga makita mga pangitsurahon. Kung makita mo ilang pasalig sa katawan daw magplanindog balibo mo. Basahan nyo bla Banwa? Maplanindog balibo nyo bro. May kung ano-ano na lang. Ang isa kanya sa nakadlawan ko ya ang bahay mo sagot ko mo. Hindi ko yung kapuko kung magkadlaw mo. Utoy kadlaw ko. Uy, ano naman ini? Bahay mo sagot ko. Balay mo sagot ko. Nga pati. Ay ko. Hindi na lang ko yung magambal kung ano Basta, basahan nyo lang kagi paminsarab lang. Kay mahamuot ka mo. Imagine na balay nyo sagot ko. Sige. Ari ko ako na-report di Bumbuan, Sindol Sorilla sa piyakilin niya. Bumbuan, please come in. Bumbudan, ginakabig ni Vice Mayor LC Familiaran. Bumbuan. Yes, Dali lang pero nakakita ka gimana sang nakakita ka ng poster niya. Bahay mo sagot ko. Ang dako-dako nga poster. Oo, ito may mga poster nga mo. Nakakita ka man sa naway. Oo, nakasiplat ko do kakaisa. Oo, nasiplatan ko na Bumbudan. Nasiplatan na ko lang na ginmit lang ko lang subong kay medyo isa na bala sa example ko lang kung kisa kung makita mo ng mga patutsada nila do plan dog balibo mo no. Gani man no do. Ilan na yang pana. Ilan na yang para-paraan bahala na yang tao kung magpati para strategy kag pagpaganyat bla Bumbudan pareho bla ko nagapangaluyag ka de bla ambal mo kung mangaluyag ka sungkiton mo ang bituon sa kalangitan de bla na. Oo. Labuton mo na no para masabat ka lang no. So amo na bala Bumbudan. So amo man na no may mga tayog-tayog sud nga mga posters. Bumbuan. Tapos grabe na daw na dumduman na nila kabalo na sila kung anong gugma sa mga kubos nga mga katawhan kag grabe na ka maluluyon kag grabe gid ka low-key na naga-low-key sila mo lang pertinasin mo ka taas sa sosyedad nga milyonaryo ka na gid tapos gulpiada ka lang yan na nagbakumbaba nga gaupod ka na sa mga komuner mo Bumbuan. Amo gani. Gaupod ka sa komuner. Kabalo ka ng mga komuner. Mga na tawag mga kumon tao lang aral sa palibot na sa panghigaron. Yeah, kumon tao. Oo, aral na sa kwan naghalubilo mo. Siguro grabe ba? Siguro dapat himuon ni antes ang pagkatapos ng gidblas ang eleksyon.
nga wala pa Gani tinimok-timok eleksyon na mo ning himuon bla para nga at least makasiliman kita nga iniya may sinseridad, no? Inang hinali lang yan nga daw nagkuan mo. Daw may ara pa yan nga gulpyada na nagmaluluyon, gulpyada lang nag-alwan, susperti ka alwan mo. Anyway, tiyan mo gina, no? Kay kanya-kanya gani iya nga kuan na. Kung siling pa sa kilala ko, walang basagan ng trip bumbuan. Yes, oo. Kay ang mga pumuluyo, kabalo. Alams na mambal ng mga pumuluyo, bombodana. Sige. Pero ano to ang report sa report mo dira? Ang party ini sa doon nalipay man si Vice Mayor Ilcid Familiaran nga sa ilang nga meeting magaupod ang probinsya para nga may ara bala sang isa ka tingog, no, may ara sang isa ka desisyon nga mangin bintaha sa tanan, no, probinsya sa Negros Occidental kay syudad sa Bacolod sa padayon naton nga pag-away sa COVID-19. Pero kagina batian mo atong interview ko atong ni Diaz nga. Gusto sang syudad nga kooperasyon, gusto na mag-isa. Pero ginabuno man kami kay nangyari ko may reklamo naman nga masyado naman ka malisyoso nga reklamo bumbuan. So bombodan, ang hambal niya dali ni Vice Mayor Ilcid Familiaran, hambal niya normal man ako may mga lain-lain nga opinion siyempre sa approach no sang tagsa ka local government unit sa pag-away kontra COVID-19. Kung ang syudad sa Bacolod yabong puda nagambal nga ti okay na maski wala na negative RT-PCR test basta fully vaccinated, may vaccination card, makasulod sa syudad sa Bacolod. Pero naibaluan pa naman nga ang probinsya sa Negros Occidental bomboda nagambal hindi akin hanglan tapagyapon negative RT-PCR test vaccinated ka man or hindi ka vaccinated. So, diri nagabungguan ay bombodan because ang isa sa mga concerns sa Bacolod, kung taga Bacolod ka, maghugpa ka sa Bacolod sila airport, syempre, hindi mo to ma-exercise nga, ati, okay lang, wala ko negative RT-PCR, kahit isa sila'y ka mahugpa. So that is why, hamba ni Vice Mayor Ilcid Familiaran bombodan, na maayon nga masugilanon kami sa probinsya, buwas, nga adlaw, bombodan, agud nga may istoryahan kung maka-come up sang isa ka desisyon kung pasugot ay ng probinsya o nanong pagkahimtang sa ni bombodan nga maski wala na sang negative RT-PCR test. Sama ni Vice Mayor, depende na sa resulta bukas nga daw kung sa din siya ang magatambong bombodan. Ama niya, kung napasugot ang probinsya, syempre maripay man ang syudad sa Bacolod, but kung hindi, respetuhon. Amo man lang na kuno ang keyword na bombodan, respect, kay man hambal na gani may pananawan man niya kuno ang probinsya, may pananawan man din syudad sa Bacolod. Kung ang syudad sa Bacolod sa ahila nga hadol sa Emergency Operation Center, nagambal nga ti okay na wala sang negative RT-PCR test, sa bahin naman sa probinsya sa Negros Occidental, depende naman na iya bombodan sa ila man nga pagtanaw kag ila nga is assessment. Importante lang, no, hambal niya ti ma-meeting na, no, kay man nag-ugat man ita na isa ni sa mga last time ang conflict, ang espas bala bombodan, dumduman mo to naglapuyot man to ang siwilanon sa espas, no? So, and then subong sa negative RT-PCR test naman, especially sa kung halin ka sa iban nga mga lugar. Kaya kung ang Bacolod, bombodan ang pagustuhan, maski halin ka pa sa Metro Manila, halin ka pa sa Cebu, or sa din nga bahin sa Pilipinas, hindi na mag-require sa negative RT-PCR test. But then, again, naibaluan nato ng probinsya, bombodan sa Negros Occidental, subong, nagkapanindugan, kaya nag-require sila, bombodan, sa dugang nga pagpahayag, pamatian bala naton ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force subungman na si Vice Mayor Ilcid Familiaran. So kung siya mayo ng development kung nag-istorya mo ito. Oo. Kasi before guys, hindi man malipod sa ato nga daw may conflict to sa FPAS guys, no? Pero at least subong niya kasi Mayor Bing nag-differ lang siguro, ang ato niya pa ng awan. So, porque wala natin to wala na kapon wala niya problema for me. Normal na yan sa atong desisyon. Wala kita may mga differ ang ato opinion. So, i-acceptaron ka na niya. Respetuhon ka na ang kada isa, no? So, sila nag-consult man na within sa ila organization. Kami sa Bacolod, nag-consultations man. So, salitin sa wala iyasang problema kung nag-differ kita sa opinion. Pero sa punian, yes. May nag-vote no, may nag-abstain,
But ang respeto sa isa't isa arap yan. Oo. Vice, ang reason behind giniyaga niya, Vice, ang syudad sa Bacolod nga nag-decide kita nga kung mag-inbound travel, kung halin sa Western Visayas, maski alert level 3 pataas, maski wala na ang negative RT-PCR test, Vice. Tungod isa lang kita ka-level. And kung lang taon mo bumbuan, gina-example ko ng ASF mo, swine flu, bala. Ang Department of Agriculture na po naka-implement sa mga measures para hindi kasulod ang swine flu, di ba? So, successful, very successful. Ay kasulod eh. So, ay naano ang aton meat industry or pork industry. Nakaroon ang COVID, ang virus, ang mamani. Nag-provide kita measures hindi magsulod. So, what is there to prevent kay arena naglaptan? Kung nakabumbuan community transmission, meaning, nakakalapnan kita nga, wala itang palaan kung sino naglaptan sa aton. So, kadamo na siyang infected. So, wala ka na siyang i-prevent. Kaya, naglatom na mo. Yes. Sa mong punto. Yeah. Oo. Primero, naglatom kasi wala ko sabi. Kung ang taon mo gani, ang Manila, wala yung require sa aton at PCR, di ba? Kita lang nag-require. Tungod the time, ang ilang cases, taas ang ato nubo. So, kung kasi taas natin, wala na kasang i-prevent. Okay. Di ba la, Vice, kitaya sa Bacolod, maski sa Cebu, sa Metro Manila, i-allow na tani naton, ugaling because ang protocol sa province, Vice, no? Amo ni nga, hindi pa yung si Bacolod, nga, kay di because maalod, Vice, like sa airport, no? Amo ni Vice, no? Correct, bumbuan. Amo na siyang purpose, siyang meeting karon para ma-discuss natin, ma-explain natin sa ilang aton observations, kung hindi, sila we have to respect that. Okay, bumbuan. Amo na ang pinaka-purpose sang ilang meeting, Bombodan, no, sang syudad sa Bacolod, kag sa probinsya sa Negros Occidental. Kay una na ni diri Bombodan, naghingyo si Bacolod City Mayor Efilio Bing Linardia, nagsulat ni siya Bombodan, no, nagsulat si Mayor Bing sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga nagaayo abi ang syudad sa Bacolod nga kung pwede Bombodan ma-meeting, no? Magpatigayon sa meeting, magsugilanon na hanungod ni sa negative RT, hanungod ni sa inbound travel protocol. So, amo na, nagsugot na ang gobernador, sumayo man nga masigalinunan, Bombodan, kay Iloilo gani, dibla, nag-reach out man tong Bacolod, si Mayor Bing, nagpagwa sang EO, executive orders, Mayor Bing, kay last time to, doon nag-react man to si Mayor Jerry Triñas, nga, Bacolod, di ko mag-require ka mo dra sang negative RT-PCR, di ma-require man kami and then bumbuan. Yes. Sakto man lang na, may rason man lang kung mag-require na makulod sa negative RT-PCR test result. Require man ng Iloilo, kiti igatabukanay lang mo lang nagyakari mo lang na. Yes, well, no? Kaya during that time, sa pag-require sa Bacolod sa iyo, level 3 ang Iloilo, level 2 lang kita. Doon mo to ba na Bombodan. So and then, pero na-resolve man, kiti, ginkakas ng Bacolod ang negative RT-PCR test, sa Mayor Jerry niya, stikagson man na muna. O naka-simple Bombodan. So, diri naman niya sa province of Negros Occidental. Ang hindi lang pagsundon sa iyang Bacolod, ako na muna iyang sa Iloilo man siya, magkuhan ka muna, magkuhan man kami Pag taas ang numero sa Iloilo siya, taas ang numero sa nagpositive yun kamo lang niya taas manubo lang niya kami Pero Bombodan, ang Iloilo, ganin ba si mag-alert level 4 pa tong report kay na sa atong flagship station, no? Bumbuan, paano so, mag-level 4 kay nagdinagyang sila nagdinagyang festival. Nagdinagsa ang mga tao, although virtual man to Bombodan, pero may pagtipon-tipon gid ya. May pagtipon-tipon ya, Japon may pagtipon-tipon gid sila no, kumbaga ang dibla sa aton niya totally ang Mascara Festival ginkakas gid na gindula gid niya pila na Bombodan ka tuig, no, do nahidlaw mo sa Mascara Festival. Man, duha ka tuig, first time na siya humanin sang nagsugod 40 anyos na yung Mascara Festival Bombodan, no, first time na nga tagduha ka tuig, pero Iloilo why gid nila gindula ang dinagyang virtual dinagyang festival gid na sila, pero
mo ni ganay resulta. So, Ako niya suggestion niya sa Bacolod kung hindi man magmaskara festival nga may festival bla, at least may ginahon lang sa city bla, bisan may mga sound system na ginapatukal bla taniaw. Oo. Yes, oo. So 2 years na nato naman nga na-miss no ang Maskara Festival. Pero well si Bombodan sa meeting sa Bacolod kag sang province no kun ano ang mahisayran, magirisugot bala nga wala na negative RT-PCR test or gusto mapabili niyang gusto sang probinsya, no? Again, hambal niya sa vice alcalde, respetuhon ta ko na nung ilang desisyon. Importante, ma-meeting sila Anay Bombodan. Virtual meeting, yes. Kung ang probinsya magapakatiga nga mag-require sang negative RT-PCR test result, dira man na iya ma-apply sa airport. Yes, ang mga pasahero nga maghugpa sa airport, kinalano nila na. Yes. Pero kung gusto mo yan nga sa Manila, kalin kag hindi ka na mag-submit pa sang negative RT-PCR test result, sa barko ka sakay, kay sa Bacolod yan ka. Oh, dire ka maduka sa bread ko. So, amo na, insakto na Bombodan, no? Anyway, pero ang cover lang gid niya subong sa executive order ni Mayor Bing. Ano lang gid siya Bombodan, ha? Ang sa Western Visayas pa lang ang mga travelers. Why pa nila si Villanunan ang sa Manila, kag sa Cebu, kag sa, yes, sa linya bahin, iya sa pungsod Pilipinas. So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update. Report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sori para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Surilia. Report gikan sa Government Center, nagadulong sa inyo sa oras 18 minutos sa nakiligad sa tagnang alas o kunala una. This time, liton kita sa pila ka mga pagtalakay sa pila ka mga issue kag topiko. Kag subuman ang pagkuha sa pila ka mga update na sa pila ka mga nagakalanabo nga insidente kag mga krimen diri sa siyudad sa Bacolod. This time, kuha nato ng report ni Bumbo Liani Zil Minardo. Or unaw nato na ang okay lang, sige, si Bumbo Liani Zil Minardo. Ini may kantanan sa may kantanan ni Banwa sa natabo nga shooting incident kagabi. Ang biktima patay, ang pamilya sini nagkonfirmar nga miyembro manggali kuno ini ang biktima sang Aki Quadra Group. Kumadumduman sa ato ng mga tagpalamati, asang nagligad lang, 4 gid ka mga miyembro nakip ng pinuno sini sa sini nga grupo nagkakalamatay man, kagin pangwigit ang ilang mga bangkay sa nagkalinlain o kung sa separado nga mga lugar diri sa siyudad sa Bacolod, kag may ato dito sa Murcia kag subuman dito sa Bago kagin wigit. So yari ang update mga kabayanan sa sining isa naman ka krimen nga nagaluntad kagabi nga sa diin ang biktima ginkonfirmar sa pamilya nga miyembro sang Aki Quadra Group. Yaring report Bumbo Liani Zil Minardo. Please come in. Yes, sa Bombodan, sa liwat natin ginapakigangutan ini ang kapulisan sa nga police station to ha Bombodan angot sini sa nagluntad gabi nga shooting incident. So ginkuhaan natin na background ini ang biktima nga si Donald Joseph Casiano Jr. Bombodan sa nga Barangay Granada, which is Bombodan nagaobra ini siya gali no as sa GNT Express no isa ini ka delivery nga express sa Bombodan sang mga parcels bala. Which is ini ang mayara man revelation ini ang ginikanan sa nga victim Bombodan nga miguhay gid ini sila ni Aki Quadra, which is no gina ariman sa departamento sang intelligence sa ariman ini ang pangalan ni Casiano o ni Donald Joseph Casiano Jr. Bombo dan apang daw hindi gid siling balang sikat diri sa may mga Bacolod City Police Office o sa mga police stations ang BCPO Bombodan, pero sa monitoring ariman ini ang pangalan niya, which is miyembro siya sa Aki Quadra Robbery Group Bombodan. Kag so sinili niya sa mga kapulisan is newly identified ini siya nga
miyembro bambudan sa aki kwadra kag ining salakyan no nga nadalaya kagabi bala ang Toyota Wigo ni bambudan. So hindi ini iyagid as salakyan, so ginrelease na ini sang kapulisan kay ini nga salakyan nakapangalan ini sa iyang utod bambudan. So ang bangkay sinisubong sa nga biktima ara na sa may Abbey Funeral Home. So may posibilidad no ginakadtuan na ini sang pamilya bambudan. Sa subong no padayon sini sa gihapon ang pagtumod sa mga suspetsado kay prior sini sa natabo bambudan. So naibaluan naton nga dito siya halin sa Namatsan kagabi kag may nakuha kami nga information nga gin halin to siya sa nga pamilya sini sa mga raffles kay ti ang lubong sini sang mga raffles bambudan isa February 2 pa. So sa kakulba sini sa nga pamilya man bambudan tungod sa natabo, so ginhambalan ini nga hindi to siya magkuner kay base kung ano naman ang matabo. So pagagwa niya sini so ginsunod pagid ini siya bambudan sang isa ka member sa nga family sini. Kaga nakalamang lang ni babada nakapangihi pa siya kag pagtabok niya na pagbalik sini sa nga members ng family sa balaya mismo dito sa may ginahayaan kung sa diin ni ang isa ka raffles sa aki kwadra bambudan. So dito na sila nakabati nga may nilupok na. So may suno sa information nga nakuha naton may duwa to ka miyembro sa aki kwadra ang nagbisita kagabi dira sa may lamay bambudan sa nga raffles kay ni aki kwadra sa may barangay 2 sa Puro Kasigay, Bacolod City, Bambudan. Yes, sa Bambudan, pamatian bala naton ang dugang pagin nga pahayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Station Commander sa Police Station 2. Ano identity na ini ang victim, sir? Yes, ma'am, na-identify ta kagapon ang biktima. Through sa iyang mga identification nga na-recover ta sa iyang salakyan. Dali lang. Okay, daligin lang bumbo ang kagiinan ni siya, no? Ang interview sang aga. No, pamatian nato ng interview ang update sila ni Police Lieutenant Pastrana. According sa information ng pamilya niya mismo, gaubra sa GNT Express. Ay na makonfirm ka na kay may ID kagapon nga nakita. Pero wala nila ginakaila nga ini ang biktima grupo man nila ni Aki Quadra Group. Yes. So sir, ano ini ang revelation as ang victim sa iyang mga ginikanan, sir? Nga mo na nga amigo niya ining si Aki Quadra. Yes. So sir, pandiging up sini sa iyang background pagid may ara siya previous cases bala. Babase sa record ta daw wala di siya wala sa some previous arrest record. Pero so far daw sa other intelligence community, ga-exist na yung mga ngalan niya. Ang ngalan niya. Yes, so kagina sir diin gini na confirm ninyo sir kung asin o gini nakaspot sinisang iyang salakyan sa natumod mo gina sa Trinity kag sa may Murcia bala sir. Kung ilang taon mong coverage sa media, manaspatan na to nakita. Tapos sa mga PNP personnel pagid mga responding officers nga dito. Okay. So sa subong sir, ini daw nga kapatago ng gini siya nga grupo which is daw na identify siya subong na lang niya. Subong kay nakita da sa kagabi. So, Bambudan, amo ang pahayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana na hanungod sini sa background sa biktima Bambudan. Okay, sige. So ang siguro posible ang nagpatay sila bumato nagpatay sang unang apat to ka miyembro sang Aki Quadra Group. So may posibilidad man na Bambudan kay ang ginatan-aw diri nga ang gulo ko ng motibo sini sa pag-unsihanay sini sa grupo no sa suspetsado kag sa biktima man Bambudan. Sa Bambudan, so idugang tani ang balita bala Bambudan nga ang Philippine National Police may bag-o no nga ginabutang sa posisyon as a spokesperson. Kung sa diin si Police General Junardo B. Carlos no ang chief sini sa PNP nag-announce ini nga mayara sa nga bag-o nga designated nga police spokesperson sa nga PNP nga amo si Police Colonel Attorney Jean Is Fajardo sa bag-o sini nga official spokesperson sa nga chief PNP Bambudan kung sa diin susubong niya si Police
Brigadier General Roderick Agustos B. Alba Bambo Dan sa mag-assume na bilang isa ka full-time position sa Chief of the PNP Public Information Office, no? Bilang isa ka official publicist sa Philippine National Police, kag in addition pagit sa iyang mga duties ini sa PNP, mangin head coordinator ini siya sa with the Presidential Task Force on Media Security and executive producer sa PNP Public Affairs programs sa radyo, television kag sa social media platforms sa Bambo Dan, no? Kag ining si ang bag-o nga spokesperson is isa ini siya ka miyembro ha Bambo Dan sang PNPA, no, sa class 1996 kag nga nangin isa man ini siya kaagapay class ini siya nga nag-graduate sa Jose Rizal University College of Law Bambo Dan, kag admitted ini siya sa Philippine Bar sa 2009 na Bambo Dan, no? Formerly Deputy Director sa Operations of the PNP Drug Enforcement Group o CONDEG, kag isa man ka PNP Provincial Director sa Pampanga sa Guna Bambo Dan, ka naging Chief Regional Intelligence Division man sa Police Regional Office 3 para sa Central Luzon Bambo Dan. Okay. Sa Bambadan, pamatian bala natin ang dugang pagin nga pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. So, nakita ko yesterday man sa post ng ni Police Brigadier General Roderick Agustos B. Alba na nag-mention siya dito sa Viber message na mag-ano na siya. He is still a chief ng Public Information Office ng PNP. And naghambal siya nga si Police Colonel Jean Fajardo na ang magiging spokesperson. Yes, so sir, pwede ka pangayo, sir, gamay lang nga background ini sa bag-o nga spokesperson sa PNP, sir? Pakibalo nato na graduate ini siya sa Philippine National Police Academy class of 1996, si Police Colonel Jean Fajardo, and lawyer ini siya, no? Yes. Abogada. So, do amula na ang akon nga naibaluan sa iya. Yes. So, before sini sir nga nangin spokesperson, saan ini siya na-assign, sir? May nakita akong news na nakaagi daw siya Provincial Prince of Pampanga, and naka-chief man siya ng Regional Intelligence Division sa ng Police Regional Office. Okay, yes. So, sir, ang bago, subong niya, sir, nga assignment ni Sir Alba, sa diin na, sir? Isay man gihapon, kumbaga, naging kuha lang ang pagiging spokesperson niya. Pero siya man gihapon ang chief ng Public Information Office ng Philippine National Police. Bambadan. So, doka normal na lang nga kung magataas ang ilang ranggo, so ginabalhin man sila sa designation mula sa ilang mga posisyon sa Philippine National Police. Magani, si Alba Brigadier General na? Yes, a one-star na Bambadan, no? So, One-star ahead man general? sa gyapon sa PIO, yes, Bambadan. Yes, so Bambadan, amayad to ang mga balita gikan sa patrol, ini si Bombolian Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Liani Zil Minardo. 29 minutos sa kaligid sa tag ng alauna. Sa aton nga pagbalik ko nato ng report ni Bombo Andro o kundi Bombo Franz Andro Burgos, ini may kantanan sa mga nagkaladakpan lang may kantanan sa droga. Sus 50% gid ni mga Chinese nationals. So balikan naton pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Sa kabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revive. Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na may kabilang sa tunong pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuana isang 36 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. This time ko na nato na report ni Bumbo France Andrew Burgos sa Piyakalinya. Bumbo France, please come in. Bumbo Dan, sa sining nga mga kaiganan, mga pilagid ka mga millions of pesos ni Bumbo Dan. Nga nagabalor, no? Nga especially pila ka mga kilos ng illegal nga droga. Ang gakakumpiskar Bumbudan, no? Way labot diri sa aton sa Negros Occidental kung sa Bacolod, but in some other parts man sang pungsod. But Bumbudan may ginatan-aw dira, no? Kay may mga information kag base man mismo sa mga research kag sa mga investigation, especially sa Drug Enforcement Agency kung sa PDEA. May ara Bumbudan nga nakit-an sila, no? Kag doon namin natulipang dance sa Bumbudan nga halos laban nga magakadakpan when comes sa mga drug bypass operation ng mga Chinese nationals. So, kung nadumduman din natin Bumbudan, sang nagligad, to bilang nga mga nagligad tuig, may tagpila ka bilyon ka peso nga illegal nga droga ang ilan nga nakumpiskar, no, sa ginapatento o mga 5 to ka mga o 4 ka mga Chinese to Bumbudan nga nagkalamatay gid sa operation kay because nga nagbato, no, sa mga otoridad. So, ginatan-aw mismo sa PDEA kay Bumbudan sa pila ni ka mga operation dala nila 3 state dari Bumbudan ang involved, no, kag mga kalabanan Bumbudan nga matakpan nila mga Chinese, no, kag sa ila man nga na tipol man nga information siyam gid dari Bumbudan sa 3 state ang nagkalamatay during the time sa mga police operations. Matri ato Bumbudan ikuan sa nga pahayag, no, ang regional director sa PDEA Regional Office sa kay Director Alex Tablate. So ilan ni Bumbudan ginatan-aw, no, pero why man lagi na pinpoint gid Bumbudan nga halos laban o kon ang mayor gid nga ginakuan sang supply sa illegal nga droga halin mismo sa mga Chinese, no. Pero may mga operation sila nga legit nga mga information kag sa ilan nga mga kaladakpan Bumbudan do nagagwa gid mismo sa mga record nga halos laban nga mga Chinese nationals ning ilang nga dakpan, no, na involved mismo sa illegal drugs. Kag dugang pa man mismo ni Director Tablate nga kay kalabanan Bumbudan sa mga nagkaladakpan diri kung nadumduman naton ang diri sa may San Carlos City, no, ato ang pilato ka milyon Bumbudan, no, way labot nga may 1 million pesos man to nga nakuha di kag sa prior pa na Bumbudan medyo may manakitan sa bala nga do pala rihas bala ang pagputos bala, no, o kun ang mga covers ang sining nga mga illegal drugs ti abi nila mga Chinese pilang bala gali gumuron kung buksan mo ng pila ka kilo nga shabu galing unod Bumbudan. So tigina-tan-aw man na nila, no, nga isa ina ano sa mga indikasyon man, no, kay ang packaging na made of from China, no, do may mga Chinese writings ni Bumbudan nga may makit-an when comes sa pagputos ng illegal nga droga at iabi mo ya kung ano lang na yung produkto gali sulod sini illegal nga substance. So, amo na wala Bumbudan nga mga pagtan-aw man sa PDEA nga posibilidad, no, nga nahalin sa pungsod China. Pero may mga may ginatan-aw man sila Bumbudan nga hindi ina ng locally made, no, o kung diri gibala ginabuhat sa aton Bumbudan ang amo ni kadamo nga mga illegal nga droga, especially ang shabu, no, kay may mga nabaton man sa mga information nga hindi ina local made, no, kundi aling ginabumbudan sa luwas
pasulod diri sa pungsod Pilipinas kag ipang distribute sa pila ka mga kaprobinsyanan, syudad o kon banwa sa pungsod Pilipinas sa Bombodan, no? Bataga ano mismo ang PDEA nagakatipon pagit sila Bombodan sa dugang nga mga impormasyon na tuhoy diri para ma-conclude, no? Kung ano gid man ni ka matuod nga may involvement sa pila ni ka mga Chinese nationalists, no, when it comes to distribution sa illegal nga droga. Kaya kung nadumduman mo Bombodan, kinabatian man naton no nga may mga grupo ni Slabalati kung sa Italy ni Bombodan mafia, no? Kung sa Mexico ya cartel. Kaya ang sa China yan do mga golden triad ni sila Bombodan, no? O kung mga triad bala Bombodan. So isa ina sa mga possible, no? Posible nga mga grupo na ginatanaw man mismo sa Philippine Drug Enforcement Agency na to isa sining nga mga kaso Bombodan. Okay. Yes, Bombodan, may dugang diri nga pahayag impormasyon ang Regional Director sa PDEA Regional Office 6 nga si Director Alex Tablate. Majority ng mga malakihan nga ng mga seashore ng mga hulihan, particularly in Luzon area, ay may mga involved na mga Chinese individuals. Now, pwede natin ito i-relate doon sa sitwasyon ngayon na majority talaga or lahat halos ng mga illegal drugs ngayon, especially shabu, ay galing yan labas ng Pilipinas. So, alam din naman natin na yung Golden Triangle is landlocked area yan kung saan nagagaling yung shabu and it involves mga foreigners and so happen lang na Chinese talaga palagi or majority or most of the time ang nauhuli natin. So, ganun din. Negosyo kasi ito. Pwede naman anyone could go to the Philippines as magtatrabaho or as tourist pero hindi natin alam kung ano ba talaga yung packet nila. So, yan ang nakikita natin dyan. Okay. So, Director, isa inabla sa mga sinyales kay because sa mga for how many kilos of illegal drugs nga makumpiskar, mostly packaging nga may Chinese writings, sir? Yan, isa din yung indicator. Pero, ongoing din yung tawag dito yung comparison diyan ng mga apprehending units kasi dinodocument din natin yan kung yung mga nahuli pa dito na T-bags ay same ba yung packaging doon sa iba. So part yan ng ano natin, tinitingnan natin. Yan kasi yung naging usual ngayon At medyo siguro naliman pa yung investigation dyan kasi it doesn't mean naman na pag may Chinese packaging talagang masasabi natin agad na directly from China yan. So there are other factors siguro na dapat i-consider din natin. Ang ano naman natin yan, yung tinatawag natin na backtracking. So sa mga apprehension, sa mga seizures, hindi po yan ibig sabihin na pag ito ay natapos na, na-file na natin yung kaso ay tapos na. So part pa rin po ng ongoing na pag-investigate ang ginagawa natin dyan kasi kino-compare din natin yung notes natin sa PNP, lalo na during mga intel workshops kasi ito nga yung naging, sabi ko nga, ito yung naging outcome nitong intel sharing natin. So, this could really help us talagang monitor kung sino man yung mga possible na involved. Although, wala pa naman hindi pa naman natin masasabi na 100% sure tayo, pero ito yung part ng strategy na ginagawa natin. Okay. But we know naman, sir, as you mentioned to, hindi niya local made, no? Ang ining mga drugs, Sir Tablate. I would say so. Kasi yan ang naging trending for the past 3 or 2 years, if I'm not mistaken. Kasi nga, as per documentation natin, halos lahat ng pumapasok dito sa Pilipinas ngayon are imported drugs. Then were the days na may mga nahuhuli pa tayong mga clan lab, yung mga mega clan lab na malakihan na production. Kasi for the past few years talagang nagtubol yung effort ng PDEA at PNP. Kaya sa technology din ngayon, hindi na sila basta-basta maka-put up din. So that's why ang naging trending is talagang ipasok na lang. Kasi
hindi na sila siguro hindi na sila gagastos ng malaki pag set up. So, yun yung nakita natin na isa, and besides, alam naman natin yung geographical setup ng Pilipinas, isla-isla tayo, and yung mahahaba yung mga coastlines natin. Correct. So, napakalaking posibilidad na ito yung naging diskarte nila sa pagpapasok ng droga. Kasi nga, yung coastline smuggling ay isa na rin sa tinitingnan natin. Hindi lang doon sa Luzon area, pati na rin dito, kasi hindi natin alam ano yung mga diskarte nila. Okay. Bumbandro. Bombodan, no? So, tiyan mo ito mismo yung investigasyon. Yes, Bombodan. Kaya mo na nga may ideya na kamong halos majority sa mga nakpanda kag involved sa pagpapadala sang pagpalaptas sang droga diri mga Chinese national wag gid makapangayo sang assistance sa visa counterpart naton sa China para nga mapunggan ini. Yeah, muna madako pa mga Bombodan, no? Kay kabalo naman kita nga hindi man kita ni maka-conclude gila yon, no, kay even though to nga relationship between sa pungsod Pilipinas kag sa China tidok tamis gid Bombodan, no, especially mismo sa gobyerno naton dire. So hindi man ni naton gid mahambal, no, base pa lang bala Bombodan, because amo labi nga sa isang relationship naton between sa China kag diri sa pungsod Pilipinas, makapatigayon na sila dayon Bombodan sang pila ni ka mga pagwa pasulod sang pila ni ka mga kilo sang droga para dulong diri sa akon sa pungsod Bombodan. Well, so sa investigation man sa PDEA, so gaano man sila no? Para sila Bombodan, di ginatun-an nila sang madalom kay do medyo ano gini no? Isa ini Bombodan sa dako man nga wala man kutanon kung paano ini bila makalusot diri sa pungsod Pilipinas ang nasiling nga mga illegal nga droga Bombodan. Okay. Yes, Bombodan, para sa pangalagan sa bombohan ni sa Utuan ni Bombo France Sandro Burgos para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo France Andrew Burgos. Samtang may ara pa mga Chinese nationals nga naga-supply sang droga diri. Do ka budlay gid siguro no nga mauntat ang illegal drugs activity. Kag unless nga ang presidente na mismo sa China maghatag abisang sang ultimatum kag amo na mismo ang secure abis ang ilang nga mga residente nga nagapadulong din sa Pilipinas, siguruhon nga dito pa lang sa pungsod China way niya sang may makalusot nga droga nga makalabot sa Pilipinas. Ina siguro maganinit ang supply sang droga kay diri sa Pilipinas nagkalabungkag naman to mga laboratorio. Kung may mga Chinese national giban nga kung may mga drugs giban nga naga-circulate, di kalabanan gani sila naga-circulate sila mga Chinese nationals. Kung sa China man nila diri taging kuha o kung ano mang sistema, mahimo man nga diri na nila gyapon ginaobra na. O kung basin sa kadagatan or way takebalo kung paano nila obrahon kag palutson nga makalusot man diri. Kadamo sa nakalusot, kay kadamo man ang wala nakalusot, nagkaladakpan. Pero ang nagkalusot siguro, sobra-sobra kadamo ikumparar sa mga nagkaladakpan 11 minutos ang ginabilin, kamagadahat kita sa tagdang alas 2, ginakulabos kita banwas ang oras, diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan, bumbuhan na isodto, dana naman kita sa buwas ng adlaw. Upod sa inyo, Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Sa
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang Ang dekada ng nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada ng nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo si Tagsa Kamarradyo 630 kHz sa malabutan sa aton si Pagwaragwag. Hello, hello, hello and good afternoon sa tanan nga nagapamati na dira karon sa aton sini nga 630. Tanan nga manakatuni na sa aton sini iya nga poderoso nga radyo kaangay sa akon sini iya nga radyo sa wala, no? Ang Bombo Radyo, ang normal nga radyo kung sa diin ang aton sini iya nga radio dial pwede maliso. No, ang ining radyo pwede giniya maliso mga kabombo, no? Kay kung hindi na niya maliso medyo hindi na normal, abnormal na mga kabombo, no? So sa mga nakatuni na sa aton sinigasigabong nga 630 kHz sa 630 sa lilusoan sa inyo si Tagsa Kamarradyo. Hello, hello, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita pinagi sa aton sininga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa mga hindi malabutan sa aton sini nga 630 kHz sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sini nga live audio streaming. Ang aton sini at the same time local website, no, ang aton sini nga local website www.bomboradio.com/bacolod. Syempre pa ara man sa aton sini iya nga cellphone, no, sa mga naka-download na sa aton sini nga cellphone sang Bombo mobile app.
Hello, and good afternoon. Sa mga wala pa naka-download, download na kamo agad nga ma-enjoy ninyo. No, pinaagi sa aton siniyang crystal clear nga live audio streaming. Pinaagi sa aton sini nga cellphone. No, once nga ara na dra embedded na ang Bombo mobile app, makapamati kamo anytime of the day mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini iya nga mga suki. By the way, sa mga nagalantaw naman dira sa Facebook Live, hello and good afternoon. No, sa aton sini iya nga mga nagalantaw sa aton si Facebook Live mayong hapon. Kag subo man sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, ara na kamo dira nagalantaw sa aton sini nga YouTube channel, no, sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Aber, don't forget to like, subscribe, and share. And hit the notification bell below. Para any time of the day, no, ma-inform kamo, ma-notify kamo nga may ara kita sang panibago nga live program, live video nga ginapakita sa aton sini nga YouTube channel. Okay na kita dira mga kabombo sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati. Sa aton si Masuki, by the way, sa sini nga hapon may ara naman kita sa isa ka espesyal nga true to life story, no? Ang aton sini iyang istorya sa sini nga hapon, no? Ginaga pa na diri gindulong ang iya sini iyang nga sulat, no? Gindaho sa kay Bombo Anne-Marie Villanueva nga aton sini iyang beautiful admin girl, one of the admin girls, no, si Bombo Anne-Marie. Gindaho gina diri gindulong diri sa aton sini iyang nga palatuntunan kahapon lamang, no? Kag sa sini nga hapon aton ini nga pagbasahon mga kabombo ang kasaysayan ng true to life story ni Nanay Luz. Si Nanay Luz asang Barangay Bata, Bacolod City, no? Katahom kanabi man siya sini iya nga kasaysayan. Diri nagapakita kag isa ka ehemplo ini mga kabombos nga ginatuwag man nga dako nga pagtuo sa Dios, no? When it comes to health issues, no, health matters, okay, isa wala na ta sa may mahimo pa, especially kon tuman sa aton ka kapigado nga bisan magpa-doktor kita, nagadanghal kita yan, no? Sa aton sini iyang kundiin kita makuha naman kay gabalatian kita, wala kita ya sang wala kita sang kwarta nga ibayad sa doktor, no? So kung kaisang aton sini ginahimo which is better, no? Dili nato mapamatud-an ang Dios ya buhi. That is why this is also a story, a true to life story of the so-called modern miracles, no? Sa kay Nanay Luz dira sang Barangay Bata, Bacolod City, do nagapalanindog man balahibo ko sang imo sini nga kasaysayan sa ginabasa ko ini Nanay Luz, no? Salamat gid sa mga maluyag dira magpadala man sa inyo si makasaysayan. Aber ipadala, no, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? Ang inyo sini nga makasaysayan ni email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man mga kabombo, no, ng inyo sini iyang mga kasaysayan, wala labot nga i-email ninyo, no? Pwede gid pinaagi sa aton sini iyang Facebook fan page, no? Ipadala ang inyo sini iyang mga kasaysayan, no? I-inbox hindi gani mga kabombo, i-private message ninyo. Ang good nga ang inyo sini nga masulat makalabot diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Okay? Hindi gani sa Facebook Messenger ni Miss Jazz. Just look for me, Jazz De Jesus Madrigal. Kag hindi gani pareho siniyo, no, nga ginsulat sa yellow pad, no? Kabalugid ang aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati nga that I really love and I really like yellow pad, no? Kay kanami isang akong si pananawan kag mabasahan ko gidyang inyo siniya nga mga kasaysayan mga kabombo, no? Pinaagi sa yellow pad. Kagkaklaro pangadaan sang handwriting ni Nanay Luz, ho? Nanay Luz ang Barangay Bata, Bacolod City. Very clear ang iya siniya nga sulat, no, sa yellow pad nga ni mga kabombo. So padala na kamo, no? Agud nga makuha naton sa leksyon kay inspirasyon. Sa nasiling ko na, this is
a true-to-life story of the so-called modern miracles. Kag bangod man sa ginatuwag bala nga faith ang aton si pagtuo sa mahal nga makaako nga kung kaisa ti wala na ta sa may madalaganan pa, wala ta kwarta, kung kaisa ti hopeless kita, kag helpless kita nga daw hindi na matabangan ang aton sini nga problema labi na gid sa aton sa ikayang lawas, pero God is just listening. He's just a prayer away, no? Kunugot lang aton si pagtuo, may mga modern day miracles nga matabo. Kaangay sa kasaysayan ni Nanay Luz sang Barangay Bata, Bacolod City. So aton ini pagkabasahon dugay-dugay mga kabombo ang kasaysayan ni Nanay Luz sang Barangay Bata, Bacolod City. No? Nanay Luz, salamat gid sa imo sinimatahom nga kasaysayan. By the way, antes kita magbasa kag magdulong sa inyo sa pila ka mga pinanid sa maragta sa aton siniiyang pungsod Pilipinas kag bugos na kalibutan, iyari anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ginatiguluhan ini nga, uy, naluyag baya ako sa imo, no? Uy, nagabatsyag baya ako sang paghigugma sa imo, no? Umiibig sa'yo. Isa ini ka produkto sang Bombo Music Festival, collab sa mag-asawa nga Gonzales, no? Kag ang composer amo ini siya si Joe Limuel Gonzales, mga kabombo, nga among husband kag ang tag-amba gin-interpret, no, sa iya sini nga wife nga si Vanessa Gonzales, no? Yari mga kabombong aton si pambukas nga bahanon produkto sang Bombo Music Festival 2018, ikaw ay nais kong makita, umiibig sa'yo. Aton lang tawon during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2018. Nung time na nanliligaw ako sa misis ko, alam niyo yung time na ma-inlove ka, gusto mo lagi mo siyang nakikita, gusto mo lagi mo siyang nakakasama, at nag-iiba yung buhay mo pag nakikita mo siya. Nag-pray ako sa kanya, nabigyan ako ng isang awitin na talagang isasalarawan yung puso ko, yung damdamin ko. At yun nga, binigyan niya ako, and I thank God because ngayon, asawa ko na siya, and we are happily married. Para sa lahat ng nai-love, para sa inyo tong kantang ito, at gayon din, para sa mahal ko, para sa itong awitin na ito. Ikaw ay nais kong makita, ikaw ay nais makasama, sa'yo ang puso'y niligaya, sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo.
Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 baw katahom, no? Once nga in love gani ang taghimo sa sini nga ambahanon mga kabombo ti ang dating sini sa aton niya ma-in love ka man no? Daw ano bala? Daw naga laton man sa imo ang pagka-in love, no? Sir Joe Limuel Gonzalez nga amo na kuno nga husband kag gin-interpret sa iya sini iya nga wife nga si Vanessa Gonzalez nga amo ang subject kun nga ang nakahimo siya sa sini nga klase sang matahom nga love song ang Umiibig Sa'yo mga kabombo, no? Sa tagsa nga madumduman ko ikaw, ang aton sini nga pag-inupdanay. Ang tagipusuon kuya, nagakanta. Sa imo pinalangga ko, no? At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Sa adlaw nga ini, ang akon sini nga tagipusoon is begging you, no? Nga ang akon sini nga pagpalangga, ang akon sini nga paghigugma sa imo ang dapat mo mana nga i-appreciate, no? At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umiibig na sa'yo. Ang akon siniya nga tagsa kapag tibok, no? Sa tagsa kapag pitik sa akon sini nga tagipusoon, naga-syagit sa akon sini paghigugma para sa imo. Grabe, no? Umiibig sa'yo, mga kabombo, produkto sa Bombo Music Festival 2018, no? Kung may ara ka mo dira sang special request, abi i-request diri kung ano sa mga playlists naton from the Bombo Music Festival, mga kabombo, aber, no, padala ka mo sa inyo siniya nga mga request diri kay aton ina nga ipatukar. Pwede man nga i-dedicate ninyo kay sino, no, kaangay sining umiibig sa'yo, ti i-dedicate mo sa imo sini nga dearest husband, no, kung ikaw isa dira ka asawa, hindi gani kung ikaw ba na ang request sining umiibig sa'yo, ti i-dedicate mo man sa kay Mrs. Ino. Kaangay ni sa composer naton nga si Joe Limuel Gonzalez nga amo sini ang epekto sa iya sini iya nga pagka-in love sa iya sini karon nga amo nang iya sini nga naging wife si Vanessa Gonzalez. Sinasiling ko na collaboration sang mag-asawa Gonzalez, no? Katahom gid. Ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umiibig sa'yo. Abi mag-ulo unwind ka mo dira, sulo sandig-sandig anay sa makadali agod nga diversyon kung sa makatigulangan pa, no? Magadulo diversyon kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. This is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Antes naton pagkabasahon ang true to life story ni Nanay Luz sang Barangay Bata, Bacolod City, no? Pamati kamo kay katahom gid sa iya sini iya nga kasaysayan, no? Isa ini ka life testimony kung ano ka mapinalanggaon kag nagapamati gid ang Dios kung kita ang hugot nga magpangamuyo sa iya, no? Ang hugot nga pagtuo, hugot nga pagpangamuyo sa Dios. Hindi niya gikita na iya pag
palampuwason ang aton siniiya nga pangamuyo. If he knows that is best for us, no? He is our answering God. So paangay ni Nanay Luz kanamik gid sa iya siniiya nga kasaysayan sa siningapon. Dugay-dugay aton ina nga pagabasahon mga kabombong yan sini nga true to life story. But before that, ari aneng aton sini kahapon lamang today in history ay hoa. Sa patag sang dentistry, mga kabombo, no? Tis magkadto kita sa dentista, damo-damo kita sa may makitaan dira nga mga tools, no, and instruments, no, sa pagtinlo, sa paggabot sa aton si mga ngipon. Nakibalo-bala kamo kung sino ang nag-imbento sa sining drill, no? Kung may mga drilling na daya sa mga dalan, no? Ang dalalagko na bala nga pang drill sa mga matiga nga dalan, kag sa iban pag klase sang drill, mga kabombo, may ara man sang ginatawag dental drill, no? Nga amo ang ginaano sa aton si mga unto, no? Especially kung may ara sang diferensya ng aton si nga unto, no? Gina-drill ina mga kabombo, no? In order nga makuha dira kung ano da ang mga plaques and cavities, mga kabombo, no? Nakaibalo bala kamo kung sino ining tag-imbento sang dental drill? Well, aton ni hibaloon mga kabombo with matching graphics and pictures sa sining isa sa importante nga pinanid, no, sa maragta sa aton siniiya nga pungsod Pilipinas kung may dalalagko kag bugos nga kalibutan. This time, sa nasiling ko nakadto kita sa aton sining world history, may kaangtanan sa sining isa ka instrumento, no, sa bahin sang dentistry, mga kabombo, no? Kay sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, Enero 27, no, sa tuig 1875, mas magulang panigali sa aton ining drill nga niho, ang dental drill, mga kabombo, no? Mga 147 years ago, the same date today, no, January 27, 1875, 147 ka tuig na nakaligad, sang ang ining nga Amerikano nga ni, no, ang American inventor nga nagahingalan sa kay George F. Green. Ang nakaangkon sang patent, when you say patent or patent, mga kabombo, kung ining official right bala sa imo sinitag sa kapag imbento, kinahanglan makaangkon kag ginaya sa official right para sa pila ka adlaw eventually basi may maka-imbento naman to, but at least ikaw yan nakauna kung sa ano pa may documentation, no, from the government itself nga amo makatag sa imo sa official gidya nga right nga amo nang imo sinigin imbento, no, patented by na daw mo na bala ang ini nga American inventor nga si George F. Green. Amo ni siya this particular day today, the same day today, the 27th of January, that was 1875, 147 years ago, mga kabombo, nagbaton siya, ginatagan siya sang patent o kung official right sa iya ginimbento nga dental drill. Ang ining dental drill o kung ining dentist's drill, isa ini sadto ka magamay nga apang high-speed nga drill, no? Nga ginausar sa dental procedures ukon sa pagbarina na bala, no, sang aton siya unto sa pagtidlo sang tooth decay kag pagtadlong sang aton sila nga root canals, no, sa tion para sa endodontic treatment, mga kabombo, no? So ining si George F. Green ginkilala bangod sa iya siniiya nga signifikante nga kontribusyon sa patag sang dentistry. Amo ning iya sini nga dental drill, mga kabombo, no? Ining dental drill o kon handpiece, isa ini ka handheld nga mechanical instrument sa nasiling ko na ginausar sa pag-perform sang nagkalinlain nga common dental procedures, no, sa dentista. Kalakip na diri ang pag-remove, pagkakas, no, sa mga decay sa aton siniiya nga unto, no, polishing, fillings, performing cosmetic dentistry, kag subong man ang altering prosthesis, no. Ang ini nga handpiece itself ginalakipan ini sang internal mechanical components nga amo ang naga-initiate sang rotational force, no, kag nagahatag sang power sang kusog
sa cutting instrument nga usually isa ini ka dental burr mga kabombo, no? Ang ini nga types ng aparatos nga ni ginausar ini clinically kag may nagkalinlain ini iya nga naga-vary ini depende sa required function nga ginahambal abi sang dental procedure, no? It is common for a light source and cooling water spray system to also be incorporated into certain handpieces. This improves visibility, accuracy, and overall success of the procedure. Ang ini nga dental burrs, mga kabombo, usually nahuman ini sa tungsten carbide or mismo diamond, mga kabombo, no? Hindi man basta-basta ining dental drill, mga kabombo. Agod nga ang aton sini nga unto ang matinluan, no? Sa nasiling na naton ang tag-imbento isa ka American inventor nga si George F. Green. Nabunag ini siya sa tong 1830 kag amo ini ang signifikante nga kontribusyon sa aton sini nga society di lamang dito sa Amerika kundi sa naglapnag na sa bugos sa kalibutan hasta na diri sa aton sa Pilipinas, no? In approximately 1868 ni nga natabo mga kabombo sang ginimbento niya ang pinakauna nga dental engine o kung ining ginatawag sadto nga Green's pneumatic drill. So una ining yan ni ginimbento ni George F. Green, mga kabombo nga drill, no? Pedal pa ni, no? Ang agud nga mag-andar, no? Ang tiil pa niya mong naga maniobra para lang gid nga mag-andar ang ini nga drill, mga kabombo. Grabe, no? Kaangay masadto sa makina nga sikad-sikad pang makina, kaangay sa makina sang iloy ko asa subong ara pa na baya, no? So daw sort of memorabilia sang gagmay pa kami ining makina ni Nanay Mildred. Di ba nanay, no? Oh, sige. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, at least amo ining aton sini iya nga Today in History, kabayan sa matudtod nga kasaysayan sa patag sang dentistry, no? Ining very first nga dental drill nga imbento ni Mr. George F. Green. George F. Green, mga kabombo, no? Kag that was 147 years ago. The same day today, January 27, the year 1875, sang ginatagan siya sang official nga patent ukon ayan sini official right sa pag-imbento sa sining dental drill, mga kabombo nga asa subong. Ara ina mga kabombo, importante nga tool, no, sa clinic sa mga dentista naton, mga kabombo. Grabe, no? Ang ining iya sini nga electric dental drill. Sa una, sa nasiling ko na, no, tiil pa niya ang ginagamit, mga kabombo. Kag ang iya sining burr, no, ang ginagamit na da or ang sapuntay na bala mga kabombo, no, made of diamond. Imagine, no, kay mas grabe katalom, kag hindi dali-dali iya nga mautod, mga kabombo, no. Ining high-speed drill ang ginausa sa aton sining mga dental procedure. So kung pagbari na sa aton sini nga mga unto, sa aton sini nga mga ngipon. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. For your information, FYI, mga kabombo na binagid sa aton si bagong henerasyon, no? This is really for you, para at least may mapulutan man kamo, kang may mahibaluan kamo, mga kabombo, no? Especially sa bahin sa aton sini nga dentistry, labi na gid kung sino ang tag-imbento sang dental drill nga ni, mga kabombo, nga isa ka Amerikano, si George Green. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari anay pila naton ka mga pahanomdom, no? Bombolito, magabuya kita na sa pila ka mga pahibalo, magabalik kita, no, sa pagbasa na sang True to Life story sa aton siniiya nga letter sender, mga kabombo, si Nanay Luz ang Barangay Bata, Bacolod City. Aton pamatian kay katahom gid, no, sa iya siniiya nga kasaysayan. Ginsulat sa yellow pad, kag aton ini nga
i-appreciate ang iyang kasaysayan, true to life story, pagkatapos gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kangailang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Mga kabombo, by the way, good afternoon lang gid sa aton siniiya nga mga nag-enjoy na dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod sa kay Dart Paranyas, no? Maying hapon, Miss Jazz watching from Hufuf Al Asha, Kingdom of Saudi Arabia. Step Brown. Hi, Miss Just watching from Los Angeles, California. Wow, so kay Step Brown, no? Steph Brown sang Los Angeles, California, USA. Isabel Cantila, good afternoon. Ivan Cerveza, ari naman kami, naga-monitor sa imong programa. Miss Jazz, God bless you. And likewise, Ivan. Leo Baygar, maying hapon, I'm here in Cebu. No, ga-angkurahe kami Miss Jazz sa Anchorage area watching sa amon siniiya nga ship, no? Samtang ari kami diri Miss Jazz, Leo Baygara. Ma'am Juvie Sargent, no? Hello, good day, listening with you on kahapon lamang while driving on my way home. Tagpuli gini ma'am ni Ma'am Juvie Sargent Amodente, no? So kay Ma'am Juvie Sergeant dira sa may New Zealand ang aton sini nga Bombo International Correspondent, no? Inugpuli niya giniya kag amo pag kahapon lamang, no? So man si Steve Bailosis. Hi, Miss Jessica, pamati ko sa imo kay naglantaw sa YouTube channel. Thank you so much, Steve Bailosis. Raylan Sakite. Miss Jazz, greet ko lang ang akong sila nga family and friends in Salay City, Barangay Ilopez, sa Sakite family, Hipolio family, Plenario family, Villanueva family, Belmonte, Gambalan, Hentilizo, Manias family. So, good afternoon lang gid, no? Gina-greet gid kamo ni Raylan Sakite. Okay? Si Mami Mita Chuvi Argelies. Good afternoon sa imo, Mami Mits. Thank you so much for always watching and listening. Si Rosario Sumbang. Ang ganda ng boses. Thank you, Rosario Sumbang. Edwin Goshauco. Hello, Edwin. Kagsumuman si Lyra Jen Okate. Good afternoon. Mayang hapon lang gali sa family Okate. Sang Tangko kag family Montesino dira sa may Banwa sang Kawayan. Kimpo family, Tambuso family. Nelly Gonzaga Oliveros, good afternoon. And of course, sa kay Rona Tupal. Miss Jazz, good afternoon sa imo. Kag pakitam yung akon mama, si Mama Oting. Hello, Mama Oting. Dira sa may Barangay Sumag, pamati gid. Likewise sa akon loving husband na si Aaron Tupal.
mga sige gahimo ini siya gali sang upholstery ay ho samtang nga nagapamati sa aton sini programa kahapon lamang. Thank you so much. Halong man kamo Subong si Sheila Diego Cabalfin, good afternoon. Diego family, Trabaco family sa Zone 10, Talisay City. Sige, sa ibang pagininyo nga mga nagapadala diri sa mga mensahe, dugay-dugay, aton ina nga pagabasahon. Kay ari na ang kasaysayan ni Nanay Luz sang Barangay Bata, Bacolod City. Ang kasaysayan ni Nanay Luz iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kasatanan nga mga tagpalamati sang imo programa kahapon naman. Miss Jazz, tawagan lamang ako kay Nanay Luz sang Barangay Bata, Bacolod City. Nagpadala ako liwat sa imo sang sulat bilang part 2. Hoy, part 2 na inigali sa kasaysayan ni Nanay Luz ang Barangay Bata, Bacolod City. Wow, suki gid gali, no? Miss Jazz, kung nadumduman mo pa atong bata nga anom ka bulan, no? Sa first ko nga letter, no, atong bata nga anom ka bulan pa lamang nga ginpangayo sang iya tiyo sa utod niya nga amo ang akon sini nga iloy kag ginpanangga gid bilang isa ka matudtod nga bata. Kag ginpadako nga isa ka spoiled nga kun anong gusto ara gidayon. Ako to siya, Miss Jazz. Dumduman mo pa sa akon sini part 1 sa akon sini iya nga kasaysayan. Miss Jazz, atong tawo bala nga nagpangaluyag sa akon nga ginhikayan ko kay ti medyo spoiled ako sa akon sini nga tiyo. Ginhikayan ko tungod kay nagaobra lang siya bala to sa kampo. Amo gid na, Miss Jazz, ang akon sini iya nga napamana. Nagtinguha siya sa pag-eskwela kag nakakuha gid sang kurso kag nakaobra siya sa isa ka kompanya diri sa Negros Occidental. Ang akon siniginikayan sang una nga lalaki kay nagaobra sa kampo ahay karesponsable gali kag mapisan. Miss Jazz, ang amon nga pagpangabuhi nga duha sang bana ko, nakasiling ako nga wala gid ako naghinulsol bisan nga ginhikayan ko siya. Kaya wala gid niya ako, Miss Jazz, ginpabayan sang bana ko. Sa nasiling ko na mapisan, responsable, kag palangga niya gid kami sang amon sininangin nga mga kabataan. Kada pauli niya halin sa iya sinin obrahan, Miss Jazz, sang bana ko, may pasalubong gid na iya sa akon kag sa mga kabataan. Natun-an ko man, Miss Jazz, ang tanan nga pagpaubos tungod kay ti nakitaan ko man sa iya sini iya nga personalidad kay kanami gid sang akon sini nga bana, modesty aside, Miss Jazz. Kadto kita, Miss Jazz, sa petsa Enero 9, no? Petsa 9 sa Enero sa tong tuig 1960. Da kami ginkasal, amo to nga tuig kami, Miss Jazz, ginkasal sang akon sini nga bana. Kag sang 4 ka tuig ang nakalipas, 1964, may 3 naman kami iya ka mga kabataan. 2 ka lalaki, kag 1 ka babayi. Permi na lang ako sadto, Miss Jazz, nagakalipong. Sang 3 pa lang amon si mga kabataan, sa masami nagakalipong ako. Nagkaproblema ako, Miss Jazz, sa akon sini ikaayong lawas. Dili nagsugod ang amon sini nga problema. Ti ginadala ako sang abana ko sa doktor, sa espesyalistang doktor, Miss Jazz, agud nga ipakonsulta. Sang pagpakonsulta namon, ang hambal sang doktor, according sa iya nga diagnosis, nagaantos ako, Miss Jazz, sang aplastic anemia. Ang akon ginaantos nga balatian ginatawag aplastic anemia. Botsulingon, mas laban damo ang puti ko nga dugo sa pula, kag may tendency pa sa mga patahon nga mahulog sa leukemia. Miss Jazz, bangod sang akon si balatian, ginatughungan ako sa masami sang dugo
kag gina-injectionan ako sa ugat sang iron pero wala man auto sang kaayuhan. Nagalibog ang amon sin nga ulo kay once gali mas just nga dugo ng problema medyo bulubudlay. Apisan sang akon siniiya nga pagtughong sa masamisang dugo, ginadugangan ng akon sa dugo kay ti anemic ako kag gina-injectionan ako sang iron sa gihapon mes sa amo to nga panahon nagakalipungan ako sa gihapon. Ambot kun ano ang nagsulod sa panghuna-huna sa akon bana that time mes bangon siguro kay ti depressed ng bana ko nga pisan nga nagakagastuhan na kami iya sa amon siniiya mes nga pagpabulong. Pero sa gihapon, amo gihapon ang akon siniga ginabatsyag, nagakalipungan ako. So, isa sa to kaadlaw, kung ano ang nagsulod sa panguna-una sa akon bana. Abi mo, Miss Just, ginlutuan niya ko. Nagpamupo siya sa mga amargoso sa palibot namon. Ginluto niya, Miss Just, kaginpakaon sa akon, ang ini nga tuman kapait nga amargoso. Inabala ang dahon bala sang amargoso, no, wala labot sang bunga niya sini o kung sang prutas niya sini, ang ginhimo pag isang bana ko ining dahon sang amargoso nga ni ginaputos niya sa dahon sang saging. Damo gina nang do nagakulong-kulong na bala nga punta bala, no, inang dahon sang amargoso nga daw nagakulong-kulong, ginabutang niya na sa dahon sang saging, kag wisik-wisikan niya lang na gamay sang adjutay nga asin para may sabor-sabor, kag pagkatapos ginasugba niya na Miss Jazz ang amo na nga dahon sang amargoso kay amo na dayon ang ginpakaon niya sa akon. Una-una nagpamiriphi pa ko ya kasi ko ano man ang ginapakaon mo sa akon nga parte man kapait man. So bangod kay gusto sang bana ko sige lang bala kauna ng balakay para man ini sa imo. No, tapos yun na sugba sa baga, no, syempre ga init-init pa ipakaon niya na Miss Jazz sa akon. Kag ang ini nga pagkaon nakon ginadlaw-adlaw gid sang bana ko Miss Jazz. Ginapakaon niya ko sini sang amargoso, ilabi na gid inang amargoso, dahon bala sang amargoso, kag ginasugba niya Miss Jazz. Hindi na gid ako makagwanta sang tuman kapait sang sini nga amargoso. Nga sang pagreklamo ko sa iya, sa bana ko, sinin ko ano man ginapatay mo pagikuya sang kapait, sinido wala na kuya gana ya magkaon kay amo na lang ni ang imo sini ginapakaon sa akon. Pero abi mo Mas Jazz, ginambalan ako sang bana ko. Inday, abi kauna lang na. Hindi ka magreklamo. Agwanta ha. Tungod, nagid lamang sa aton nga mga kabataan. Kay maluoy ka sa ila, kay gagmay pa sila. Kung madalman ka sa imo siniiya nga balatian nga plastic anemia, ano na lang mga kabataan ko, para ni sa imo, naibaluan ko ni sadto sa ako maginikanan, nga ang amargoso, ang mapait nga amargoso, kag ang mga dahon sini, makapanami, makapadugang sang dugo. Kaya mo to Miss Jazz sang nagreklamo ko kag daw nagatururagay ng luha ko kay amo na lang tanan ginapakaon niya sa akon niya. Ang amargoso nga perti kapait. Ti siling ko ginaano mo ko man. Reklamo gid ko sa bana kuya. Siling nga inday agwanta ha. Tungod makapaayo ina sa imo. So bangod sina Miss Jazz ang ginambalan niya ko nga para man ni sa aton. No maluoy ka sa aton sini mga kabataan nga kon madula ka ti ano na lang. Kamahal pa sang aton siniiya nga mga bulong, kamahal sang aton siniiya nga ginabayad sa doktor. So, Miss Jazz, bangod sa to, ginpati ko gid ang ginahambal sa akon bana sa akon. Kag upod sa hugot ko nga pagpangamuyo. Astang bana ko, Miss Jazz, grabe man, ang siniiya nga pagtuo, duhagi kami na sama-sami, Miss Jazz, ang nagapangamuyo, nga kabay pa nga mag-ayo ako sa akon sini nga balatian nga aplastic anemia. So, amo to, Miss Jazz, sa adlaw-adlaw nga pagpakaon niya sa akon sang amargoso, dahon sa amargoso, nga perti kapait, nga risik-risikan nilang sa asin. Ahay, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, nagnami ang pamatsyag ko,
nag-ayo ako, Miss Jazz. Una nga mirakulo kung sa diin wala nako nagakalipungan, wala nako nagalingin ang akon sin nga ulo. Nagpula-pula ng akon sin nga pisngi nga sang una kalamution gid sa akon, Miss Jazz. So sige ko gid ya hasta na lang ya, Miss Jazz, nga nanamita na ko yung magkaon sang amargoso nga ginasugba lang kag ang dahon sini ginaputos sa saging kag ginasugba kag kanon ko na dayon ya, Miss Jazz, kay para lamang ya sa akon sin ikayang lawas. Ahay, Miss Jazz, sa kaluoy sang Dios kag sa wisdom sa akon si bana. Ahay, na ulian ako, Miss Jazz, kag hindi na ako ya naglamution. Sa nag-abot naman, Miss Jazz, ang tuig 1939, ara naman, kundi nag-ayo naman ako sa akon sining aplastic anemia sa kaluoy sang Dios kag sa kaala maginhatag niya sa akon sining nga bana nga ara man lang niya sa palibot ang bulong, Miss Jazz. Sang tuig 1939, ikaduha naman namon nga pagtilaw sa gihapon ang akon sa gihapon nga ikaayang lawas ang nagpalyara. Nagmasakit naman ako, Miss Jazz, sang 1939. Nagbleeding naman ako, Miss Jazz. Grabe ang akon sini nga pagdugo. Wala gid adlaw-adlaw nga tanan, wala gid untat. Di may issue pa ko nga daan sang aplastic anemia. Di kundi naglala pag gid, Miss Jazz. Abi mo, Miss Jazz, pasensya lang gid sa sa nagakaon dira. Abi mo adlaw-adlaw nga tanan daw nagapangihi ako sang dugo. Miss Jazz, nagdugay gid ini sang 6 kabulan ang ako sini nga sige-sige nga pag-bleed. Bangod sini, gindala naman ako sang akon sini iya nga bana sa doktor dira sa Riverside Medical Center, Miss Jazz, sa may Bacolod. Kag ang nangin diagnose naman sang doktor sa akon, Miss Jazz, may nakitaan naman siya, ining specialist ng doktor nga babayi, may nakitaan naman siya nga bukol o kung tumor na gid sa akon sini nga ovary, kag kinahanglan kuwaon pinaagi sa isa ka operasyon. Miss Jazz, grabe naman tong akon sini iya nga paghilibion, siling ko ano naman ni man, nga tinahadlok ko Miss Jazz, magpa-opera mo. Nambalan ko sang doktor nga kinanglan kuhaon gid na ang bukol nga na ang tumor sa imo si ovary kay pila ka adlaw malain gid na ang imo si madangtan kun hindi ina maoperahan. So Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, whether we like it or not, na schedule na ang adlaw, petsa kag oras nga operahan ako. Sang hinali lang, sang ginambalan ako sang doktor nga ti amo na ha, amo ning adlaw, amo ning petsa, amo ning oras nga ipaidalom ikaw sa operation kay ti may tumor, may nagtubo nga bukol sa imo sini nga ovary. So samtang nga naghimos na kami malakat, abi mo Miss Jazz, kinambalan ako sang doktor nga ni ang nag-atipan gid sa akon kag amo ni siya ang nagabulong gid sa akon. Especially sa nga doktor dira sa may Riverside Medical Center. Sila nga Mrs. Manugtindog na kami, naghambal siya. Mrs., nagabasa ka sang Bible? Tinakibot ako, Miss Jazz, siling ko ginsabat ko siya nga, huudok. Amo na siyang akon siniyang ginahimo sa tion nga may mga diferensya o may mga problema kami. Ang pulong sang Dios amo ang naghatag sa amon sang kusog. Ti siling pa niya sa akon, ti bot silingon may Bible kamo. Siling ko huudok, ang sabat ko naman dayon sa iya. Dugang pasang doktora nga ni Miss Jazz sa paghambal sa akon, kung magpauli ka na gani, Mrs. sa karon ha, mapauli ka, mag-open ka, kang magbasa ka sang Bible, basaha ina sa libro ni Saint Luke, no? Sa Luke chapter 8 verses 43 to 48. Kay ara gidira, no, mabasahan mo dira, basi magdumdum ka nga ti ikaw lang nagaisahan nun nga may balatian. Ara da, dugay na. Basaha ina sa Book of Luke, sa Balaan Kasulatan sa Diyos, basaha da. Para nga masanagan ka man, parte ina sa imo sining balatian nga bleeding. So doon nakibot ako, Miss Jazz, sang
makapauli na kami sang bana ko, no, ara gid sa akon panghuna-una, nagsulod ako dayon sa amon sini nga kwarto. Kag dali-dali ko ginpangita kung akon sini nga Bible. Nag-open ako sa Holy Bible. So ginbasa ko, ginpangita ko to ang ginhatag sang doktor sa akon nga Luke sa St. Luke, una-una hambal niya pa diri chapter 13, no? Pero ara na siya sa Luke chapter 8 verses 43 to 48. So ginbasa ko, Miss Jazz, diri nabasahan ko gid, Miss Jazz, ang parte sa babayi nga nagadugo, no, nagapangdugo siya, the bleeding woman sa Bible story nga nagdugo siya, Miss Jazz, ako niya 6 lang kabulan, iyaya 12 katuig. 12 years nga nagbleeding ining babayi nga ni nasang paglabay ni Ginoong Jesus, base sa nabasahan ko, Miss Jazz, sang paglabay ni Ginoong Jesus, gintandog sang amo nga babayi ang sidsid sang bayo ni Ginoong Jesus. Kag diri bangon sa iya sini nga pagtuo, nag-ayo ang amo nga babayi. Miss Jazz, daw nagahilibion ko kasi siling ko pagtuo lang niyang iya ka babayi, gintandog lang niya ang nagalabay nga si Jesucristo, ang sidsid sang bayo niya, kanaghambal siya nga maayo gid ko niya bisan sa pagtandog lang sang sidsid sang bayo ni Ginoong Jesus. So, nabasahan niya sa amo nga Bible, nag-ayo siya. Nag-ayo siya, Miss Jazz. So, ginhimo ko to, kay natandog gid ko na minister ako sa ginhatag sang doktor sa akon nga Bible verse. Pagkatapos ko basa sa Holy Bible, Miss Jazz, nagluhod ako, kag naghibi, all out gid Miss Jazz ang paghibi ko, samtang nagapangamuyo, nagaampo, hugot gid ang akon si pagpangamuyo. Diyos ko, siling ko, Lord, pariho aman ako sa tong babayi, nga ginayo mo ay, nga bisan sa sidsid lang, gintandog niya, naayo siya. Ang akon pangamuyo, Miss Jazz, maluoy ka Ginoo sa akon, kay nahadlok gid ako, nga magpa-opera. Sa amo to, Miss Jazz, grabe gid ang akon sa paglibion, samtang nga nagaluhod, di kundi tapos na to. Pagkatapos ko pangamuyo, nagwa ako ka nagpungko sa may pertahan na yun namon, nagpahuway-huway, kaya ti, amo to bala ka heavy gid sang akon sini nga ginabatsyag, Miss Jazz. Natalupangdan ko, samtang nga nagapulupungko ko, natalupangdan ko ang tanom ko nga oregano, nga nagagapa lang sa amon sini iya nga ugsaran, gagapa siya, Miss Jazz, sa katambukon niya, grabe gid, natalupangdan ko. So dali-dali ko, Miss Jazz, nagtindog ko, kag namuksi sang ugbos naman sang amo nga tanom nga oregano. Abi mo, Miss Jazz, ambot akon nga amo lang gid ya, ang akon sa ginhimo, namupo ko sa mga dahon niya, ugbos niya, ginpanghugasan ko, kag ginusang ko, Miss Jazz, ginkaon ko. Kag samtang kakaon ko ang tanan nga mga duga sini, ginatulon ko, Miss Jazz. Kag amo na siya ang ginhimo ko, daw permi ko na nagapangkwa ko sang oregano, ginausang ko, hindi gani kung kaisa, ginabukbok ko, ginakwa ko ang duga, kag ginaharuthot, ginainom ko, Miss Jazz. Sang time na to, nga isa ka adlaw, daw naayawan, bala ako sang tulon, Miss Jazz, sang amo na nga duga. Daw, tisinin ko matindog na ko. Sang pagtindog ko, daw, may nabatsagan ko nga may nagagwa naman sa lawas ko, Miss Jazz. Silingon, gin-bleeding naman ako. Liwat, Miss Jazz. Samtang nga nagalakat ako, padulong sa amon sini nga kwarto, agud kuntani nga magpahuway. Miss Jazz, samtang nga nagalakat ako, padulong sa amon kwarto, nakibot ako, Miss Jazz, kay gulpi naman ako yang nga ginpanggwaan, kag tabi-tabi lang dira, Miss Jazz, ha? Sa mga nagakaon nimo, sa tion nga mabasahan mo ni, nagakaon dira sa pagpamati sa mga programa, ginpanggwaan ako, Miss Jazz, ang perti kadalalagko nga mga bilog-bilog nga patay nga dugo, naguluwa lang sa akon, Miss Jazz. Kag abi mo, pasensya lang gid, tuman pa kabaho. Tapos ko to bala, Miss Jazz, nga daw naayawan ko sang duga ka oregano, sang hagay ka tulon kag inom sang duga sini, amo ning natabo, Miss Jazz. So, bangod sini, naabtan ako sang bana ko, Miss Jazz, bangod bala sa nagagwa sa akon, parang ka nga sugilanon, pasensya lang gid, do ginalangawan na ako, grabing mga lagong, kay ti kabaho gid sang dugo, inang patay bala, Miss Jazz, nga dugo,
nga nagbigol-bigol na siya, nagtipulon, ka nagguluwa gid siya sa akon, Miss Jazz. Itubtob nga nakulbaan ang bana ko, naabdan ako sang bana ko, gindala niya ako sa hospital. Kag pag-abot ko dito sa hospital, Miss Jazz, sa Riverside sa gihapon, kay tiara dang akon siniya nga espesyalista ang doktor. Ginpaidalom niya ako gilayon, Miss Jazz. Bangod kay ti ga-bleeding naman ako. Ginpaidalom niya ako sa pap smear sa akon sini nga doktora. Kag gilayon nga ginpadala niya, nagkuha to siya sang specimen sa akon, kag ginpadala niya sa Villanueva Laboratory. Gani pagbalik sang bana ko, Miss Jazz, ti kundi dala na niya to ang result sang ginpa-laboratory to sang akon sini doktora. Sang ginbasa na sang doktor ang result, Miss Jazz, nakitaan ko gid ang itsura sang doktor ko, nagmurarat ang iya sini nga mga mata kay nagsiling, praise God. Tinakibot ko, Miss Jazz, ginpamangkot ko siya, Dok, anong imo sinibasahan? Ginpamangkot ako sang doktor dayon. Anong ginhimo mo, misis? Sabat ko sa iya nga, Dok, how? Ginsabat ako sang doktor. Abi mo, nadula, mirakulo, nga nadula, ang ginabantayan ta nga, bukol, nga tumor sa imong siniiya, nga ovary. Ang subong mo na lang yung nga ibulngon naton, ang infection mo sa imo sini nga ovary. Pero atong bukol nga to, nga dako, ang ginabantayan ko, kag amo na siya ang operahan ta. Ahay, nadula, Miss Jazz. Suno pa sa doktora. Siling nga, hatagan ko na lang ikaw sang bulong para sa infection. Kag siling ko, abi mo, Dok, kung anong akon ginhimo. Kay mismong doktor, grabe gid. Nakibot, ginpati ko man lang ang ginhambal mo nga magbasa ako, mag-open ako sa Holy Bible. Nga basahon ko to ang ginhatag mga Bible verse, parte bala to sa babae nga naga-bleeding, kaangay ko. So dito, kahugot nga, nagpangamuyo ako, Dok, sa Dios nga parihuon niya ako sa babae nga naga-bleeding, nga nagapangdugo sa sulod sang 12 anyos. Ginhambal ko ang Dios sa Dok nga ayuhaman ako. Kinahadlok gid ako magpa-opera. So bangod sa to, Miss Jazz, wala na dayon ang akon sining nga operasyon. For the second time around, para sa akon, ginsabat sang Dios ang akon sining pangamuyo. Mirakulo. Second miracle para sa akon, Miss Jazz. Wala na dayon ang akon sining pagpa-opera. Bangod sa to, Miss Jazz, sang wala pa ang pandemic, nagpadayon ang amon siniya pagpangabuhi sang bana ko, kag sa amo to nga panahon siling ko magserbisyo kuya sa Dios kay kadamo na gid sang utang ko sa iya sa pagpaayon niya sa akon. Ginkuha ako, Miss Jazz, sa amon simbahan nga magmangin catechist diri sa amon area sa Barangay Bata. Kag subong ang mga kabataan nga akon ginatudluan sa pagpangamuyo, halin sa una sa subong nga dapat may kahadlok sila sa Dios, kag dapat may pagtuo sila sa Dios sa mahal nga Ginoo, nangin obedient ang ini nga mga kabataan, ngin pangtudluan ko bilang isa ka catechist, Miss Jan, sa amon sini nga simbahan. So samtang nga nagalipas ang panahon, Miss Jan, samtang nga nagaserbisyo ako sa Dios, ang ining mga kabataan nga naging pangtudluan ko sa catechism, ahay nagdalalag ko na ang ining mga kabataan. Kag ginatudluan ko sila, Miss Jazz, nga kung paano magsimba, nga dapat magtuugid sa Dios. Kag kada sugata nila sila sa akon, Miss Jazz, masugataan ko ning mga kabataan, nga dalalag ko na, nga pangtudluan ko, Miss Jazz, sa basic nga dapat magtuo kita sa Dios. Sabi mo, Miss Jazz, kada lakat ko, gakakibot ko na, kay mabisa lang na sila, Nanay Luz, good evening. Nagamano na sila, Miss Jazz, sa akon, kaya napakilala. Sino gani? Nanay Luz, ako ni ang gintudloan mo sa una sa catechism, sa simbahan, kung ay kadako na sa imo, ang iban gani may pamilya na. Di, Miss Jazz, grabe na ang akon sin ginabatsyag nga kalipay. Every time nga akon si pagserbisyo sa simbahan, sa Dios ang may bunga, no? So, subong, Miss Jazz, isa na ako kabalo, nagtaliwan ng akon sini nga mister. May duha ako ka mga kabataan, ka mga apo, nga upod ko diri karon sa balay namon, diri sa may Barangay Bata.
Ahay, wala man ako ginapabayan, mas just sa akon nga mga kabataan. Ang duha kong ka mga bata, may bata pagid ako dito sa Manila, kag isa ato dito sa Iloilo. Ini sila Miss Jazz wala man nagakalipat sa pagtawag sa akon kada semana sa pagpangamusta. No, nay, kamusta ka na? Paano nang imo si pamatsyag? By God's grace, Miss Jazz, okay gid ako. No? Sa kaluoy-sang Dios, okay lang ako diri. Kada kay balugid ako nga indi man ako yung pagpabayan sang aton mahal nga makaako. Kag dako gid ang akon sa pagpasalamat sa mahal nga Ginoo sang tanan nga grasya nga ginhatag niya sa akon, Miss Jazz. Ilabi na gid atong duha ka mga miracles nga para sa akon, modern day miracles sa ginhimo niya sa akon sini nga kabuhi, sa amon sini sa akon nga bana. Miss Jazz, tubtob namang diri ang akon sini nga kasaysayan. Padawangin nga salamat sa pagbasa mo sa akon nga true to life story. Kabay pa nga makahatag man ini sa inspirasyon ang akon sini kasaysayan, makahatag sang kabakod sa mga utod naton sa pagtuo sa tanan nga nagapamati sa imong programa kahapon lamang. Sa mga may balatian dira may ginabatsyag nga masakit o kung may mga problema, dangup lang gid kita sa aton mahal nga makaako kay pagabuligan niya gid kita kag indi niya gid kita pagpabayan. Trust in the Lord and we will not be disappointed. Miss Just, God bless you. Salamat gid and more power. Ang tagpadala, si Nanay Luz, sang Barangay Bata, Bacolod City. Nagapamati gis Nanay Luz si Sir Eddie Lauso. Good afternoon, Miss Just. Alay lang kami gapamati ni Nanay Kumansabel, ga-monitor sa Victoria City. Sa imo Nanay Luz, una sa tanan salamat gid, no? For the second time around galit ni Nay, no? Ang imo sini nga sequel sa imo sini iya nga kasaysayan. Baw, katahom gid sa nasiling ko na gani ihimplo ini sang modern day miracles, mga kabombo, no? Ang kasaysayan ni Nanay Luz, to imagine ang arabla ang medical nga aspeto ti anon mo ya, no? Idangup mo lang ya bla sa mga herbal, no? Kung usaron gid sang Ginoo ang ining mga dahon-dahon, ang mga nagatubo sa aton si palibot cha maayo gid kita ya, no? Kaangay sang ginpaambit diri ni Nanay Luz, no? Una-una man lang to ang amarguso mo, no? Ang iya siniiya nga ti at least nakakuha kita diri sang ano ni kun may diferensya kamo nga daw ka lamotion sa aton, kalamo sa aton, kaangay ni Miss Jazz, no? Kaon ta amarguso, no? Wala labot sa iya sini nga bunga, no? Ang iya siniiya nga vegetable yan na bala nga bunga, ang iya sinigali iya nga dahon nami gid, no? Ang bana ni Nanay Luz ginlahob niya lang ni, no? Ginbutang niya sa kalayo, ginputos niya abi sa saging, kag ginlahob niya sa kalayo, kag amo nang ginpakaon, no? Ginbutangan gamay nga asin, aging pakaon kay pait ina mga kabombo, kag makahatagid ina, no? Sa aton sang iron. Tikita mo ang aplastic anemia ni Nanay Luz na ayo baya, no? Ari pagid ikaduha pagido ang oregano. Ara man sa aton palibot ining oregano mo, no? Subod silingon ining mga vegetables sa palibot mga kabombo, no? Mga herbs, mga herbal, no, makahatag ini sa aton sang bulig sa sustansya kag sa aton sini nga pag-adlaw-adlaw nga tanan, no? Sa subong kinanglan ginaton magmangin mabakod, no? But silingon ang mga vegetables, no? Dapat kita magkaon sa mga vegetables kag ining the wonders of herbal, no? The wonders of mga herbs, mga herbal plants, mga kabombo, ti isa diri si Nanay Luz ang makapamatuod nga nakapaayo gid sa iya. Ang oregano amo to siya nagpataktak, no, sa mga bukol-bukol sa ovary ni Nanay Luz nga nakibot gid gani ang doktor nga kon anong ginhimo niya. And most of all, ang iya siniya nga pagbasa sa balahan kasulatan sa Dios sa Holy Bible, kag niya, not only reading mo, no, amo na bala nga hindi lamang kita ang manugbasa sang balahan kasulatan sa Dios, i-act out naton sa aton siniya pangabuhi
adlaw-adlaw nga tanan. So kung ano na nabasahan ni Nanay Luz sa itong daga-bleed nga babayi, no, gintandog niya ang sidsid ni Jesus Christ, kag bangod sa isang pagpati nga kung matandog ko ni maayo kuya for 12 years, no? Immediately, right? That very moment, naayo ang babayi sa iya sini nga pag-bleeding for 12 years. Di sining ni Nanay Luz, Lord, imo ama ni sa akon. Hugot nga pagpati, hugot nga pagpangamuyo ang ginhimo ni Nanay Luz, kag nag-ayo si Nanay Luz sa iya sini iya nga tumor, mga kabom, sa iya sini aplastic anemia, hasta na lang to oregano, no nagkaladula to, asa subong si Nanay Luz, wala gid dyan na ka pa, opera, na supposedly operahan na to ang tumor sa iya sini nga ovary. Amakon mo na, ano, mga kabombo, praise be unto the Lord. Nanay Luz, salamat gid sa imo si matahong mga kasaysayan, kaaga faith, no? Faith can move mountain, no? Faith can see things nga hindi naton makita. Faith, pagtuo, gagin tanom sa Diyos sa aton, no? Bisan gamay landa nga mustard seed, kaangay sa mustard seed kagamay, sa gihapon, pwede naton ini-exercise nga makahimo sang miracles sa aton sini nga kabuhi. By trusting the Lord, mga kabombo. Nanay Luz, salamat gid sa imo si matahong mga kasaysayan. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Kung kamo mayra man sa kasaysayan, kaangay sini pwede nyo gid ipadala. Ari lamang kami diri sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacoor City. What are the miracles of your life? Abe, i-share diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kaangay ni Nanay Luz, sang Barangay Bata, Bacolod City. Antes kita mag-say bye-bye, ari anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of 2 Corinthians chapter 12, verses 8 to 10. Dira nagasiling, 3 times I pleaded with the Lord to take it away from me. But He said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. That is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties. For when I am weak, then I am strong. 2 Corinthians chapter 12, verses 8 to 10. Let us never ever give up. Tugyan tang tanan-tanan sa iya. Kaya ang grasya sang Ginoo ya, ga-overflow na iya. God's grace is sufficient, so sufficient for us all. Kang iya sini nga power na made perfect sa aton sini iya nga weaknesses, mga kabombo. When we are weak, tugyan ta sa Dios sa iya, then we are strong. For when I am weak, then I am strong. In the name of Jesus. Lakita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Salamat kayo sa paupod, inisagyapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo